may aragid na nga basik kuno nagapamilin-bilin, no? Ti baloon sa kapulisan prior sa natabo abi ano ang mga ulihi sining ginpanghambal siya sining pamilya. Kag basik kuno nagapamilin-bilin nagid man ti kun mag-amos sila posible nga matabo nga may aragid man sang suicide nga natabo sining sambit sining biktima. The same time ang mga kagamitan sili no basi may makita tukron nga mga sulat abi o kundo nagapamilin-bilin o no sini nga mahimo nga ebidensya sa kapulisan, so pwede nila na makolek agod nga maangot-angot no kun bala suicide o kun hindi ang natabo sini nga nasambit sini nga biktima. Diri sa aton sini nga pagpangalagad ti may mga naga-circulate man ganing information nga basi kuno hungod no nga ginpatay ang nasambit sini nga individual kay ti bangod sa involvement sini no sa aton sini nga mga kabumbo galing ti kun hungod sa ginpatay ti mabalaan na kun may mga pilas to sa lawas magluwas nga kun ano giman natabo kun ano magayon resulta kun ipatopsy abi no makita manada mo kun ano ang ginhalinan sa iya sining kamatayon. Diri sa aton sining nga tagpalamati kag tumano kay based sa alegasyon sa driver mga malapit-lapit 2 oras de alas 3 to sa ginbilin tapos alas 5 na to ginbalikan ti sa mo nakalawig nga span no sang oras sa aton sining nga mga kabombo damo niya sang mahimo sining nga matabo. Diri sa aton sining nga pagpangalagad may mga nagahambal ban kani no ginapahayag nga base kuno nga ti imbestigaran man nilang driver kiti sinuya ang ulihi nga upod sa nga biktima mo na ang may ihibalo da. Sa aton sining nga mga kabombo ti galing hambal to ya sa driver ginbailin niya natong ya sining nga ama dito sa may Cannon Road sa Benguet tapos ginbalikan ti may mga nagahambal gani about ti kun ara kami sa pangpang bayaan mong imo sining nga amo. May amo sinaabi. Pero ti kun siyempre kusugo sang amo maghambal nga ti dito ka lang anay bi pabayil ako anay magisahanon dre. Sa aton sining nga tagpalamati kag aton na bilang driver ti respetuhon mo pero ti kun kay ti babayi pangadaan no pwede man hambalon mo ti sige ma'am daral ako surunahan no. Sa aton sining nga mga tagpalamati kag tumlanaw nga naglawig gid sa 2 oras. Angay sinati basta gani kun babayi hindi mo niya pwede nga pabayan lang isahanon. Kag nga angati duwagid ka oras anti sa magbalik alas 3 tapos alas 5 sa pagbalik. No, ti kun ikaw ya ang driver matingala ka man no nga tinga do kalawig gid daw. Sa aton sini nga mga kabombo why taman ginahambal nga ti involved sini ang driver karon part mala niya sa gyapon sa investigasyon kag mayo gani kay ti syempre aray ang driver makahambal siya no makatag sa sang statement sa kapulisan agod nga maimbestigaran ini. 8 minutos makaligad sa takna alas 5 sa aga diri sa aton sini nga pagpangalagad. Ibalon taning latest karon balik-balikan talaga ron linya bumubrayan sa sining natabo sining aksidente ho sa may distrito sang Haro. Pila naman ni kasalakyan ang na-record nga nagkalabunggo da sa baryer. Duga sa nga balita kag impormasyon batay matapos ang pila ka mga panumdum. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games? Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtener sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto,
halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kung may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kun wala ka nagahampang sini, umpisahin na
Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps. Kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini. Kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for December 14 to 20, 2025. They are very excited! More so sa sining weekend bangod ang Pasko nagahilapit na. Enjoy a 2.5-hour musical extravaganza sa ining Disyembre 20, Sabado. Kaupod si Mr. Totong Villaruz kagangiyang banda sa concert at the plaza, kicking off alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 21, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sa aga. Sa tion sang Holy Mass pangamuyo naton sa Ginoo nga iyatan dugo ng kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angod sa restitution. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon. Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo. Agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o kan clean-up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga... Philippine Standard Time, 18 minutos mangkaligad sa taknang alas 5 saga. Balik din sa pagpangalagad sa Bombo Report sa first edition. Oy, good morning sa mga kabombo naton naga-monitor diri sa aton sa ning pagpangalagad syudad probinsya kung di malabotan sa aton sa ning waragwagan, no? Good morning sa tanan.
I-check ta na report ni Bombo Brian Gonzales what's the latest sining aksidente ho nga nagluntad sa bugi lamang sining aga sa may distrito sang Haro. Sinalakay ang concrete barrier sa nasambit sining distrito. Di nagkalawasak gito ang parte sa sarakyan. Abe balonta what's the latest sining karon kay balanta hindi lang ni kaisa kaduwa na hindi ta na gani maisip nagkatabo sining aksidente. Kasunod sining nagkakatabo nga permi lang nasalakay ang concrete barrier. Tinda ko sining nga palamungkutan noon din ang problema ang concrete barrier o ang tawo. Diri sa aton sining nga pag pangalagad kag kun siguro di kun makita nga problema karon concrete barrier ti siguro ti o naman ang pang kakso na lang da. Para nga way na sa matabo sining aksidente kay masami nga makita ta kag mabatian nga problema aksidente ginsalakay ang concrete barrier. Diri sa aton sining nga tag palamati kag ito man na may nagahambal man gani nga sir sa una way pa man na sa concrete barrier way man sa nagakatabo sin aksidente. Pero ibalon ta i-assist ang area ang lugar masana gin man bala no. Sa aton sining nga mga kabombo ti bisan di man ya masanag kun ang driver yang nagahinay siguro hindi man guro aksidente ni. Naka-standby sa piyak linya sa Bombo Brian Gonzales. Bombo Brian sa report please come in. Live kita diri Rono Bombo Jomar na sa may Hintin Sala. So sabihin kani isang Lunes ko na hindi kita magsala Bombo Jomar no. Diri man nakabunggo ang Toyota Wigo. Isa man kasalakyan no sang nagligad nga mga inadlaw ginsundan pagid dinhi Bombo Jomar no sa mga pumuluyo diri sang isa pagid ka taxi nga nakabunggo man sa mga concrete barriers no sa nasambitan nga barangay. So wala pa matapos ang isa ka semana Bombo Jomar tatlo na sa separado nga insidente sang pagpangbunggo diri no sa nasambitan nga concrete barriers ang natabo no sa sinilang gid nga semana. Makita naton diri bala no sa area sa aton nga pag-observe Bombo Jomar naglinap diri ang mga duta nga unod sang concrete barriers ngani kaya tungod may tanom ini sa sulod ng Bombo Jomar kay halo ini ang sulod niya kaga may mga flower pot abi sa iyang patlang no ko na pagitan ng isang duwa ka concrete barriers Bombo Jomar. So aton nga pag-assess 5 ka bilog ni nga concrete barriers ang nasalakay as well as 5 man naka mga flower pots kaga naglinap diri man ang mga semento sang nasambitan yung concrete barriers. Ari na karon sa kilid ining SUV no Bombo Jomar nga color itom. Pero kagaina pasado mga launa sang kagahon natabo ining aksidente. Kaga ginpahayagan ni sa mga nakasaksi nakakita dre no nga nagtakilid gid dinhi no Bombo Jomar alin ni sa may Leganes pa kadto sa direksyon sa siyudad sang Iloilo. Base man no, sa mga nakakita dire ma-assess nila nga nakainom gid man no ining aton nga driver nga unidentified pa sa karon Bombo Jomar. Kaghalin ini kuno sa Coliseum no sa Leganes na Bombo Jomar kay bati naton man yan daw sako ang mga pahampang ni o na bulang abi Bombo Jomar sa karona o na alin kagapon nga adlaw. So probably na agahan ini sang puli kagati medyo nakainom-inom amo na nakasagaid no kaga nakasalakay kag nagpang-arado sang nasambitan yung mga concrete barriers. Makita naton nga mayabok diri area sa front kay naglinapta mga duta. Pero sa assessment no sang aton yung mga otoridad kaga sa pagpangusisa man sa mga pumuluyo nga nakasaksi conscious ining aton nga unidentified nga driver kaya nagana ining airbag sang iya nga salakyan Bombo Jomar nagkilid ini sa may right side no pero nakagwa ini siya sa may passengers door Bombo Jomar wherein pagpangusisa naton daw nakatukod gamay no sa barrier ang nasambitan nga salakyan amo to nga may kawang balagamay kaga ti swerte nga nakagwa pa ini ang driver Bombo Jomar kaga ti makita natin yan dire 5 no kaposte sunod-sunod ang wala nagasiga Bombo Jomar. So isa man siguro ina sa faktor nga hindi kitaon kaga medyo makitid na gid man ang dalan
kaya nasakla mining area Bombo Jomar diri sa may Clinton Salas kung nakita nga driver man no kag ang mga pumuluyo diri ang mag-assess. In line with that, no, mapakigangutan naton diri si Sir Bebot Alem, residente dire kag nakasaksi man sa nasambitan nga insidente. Sir, maayong aga with Bombo Jomar kita sa biyak na linya. Ano sir ang nabatian sa Cagayan mga launa sa Cagaon? Bali, mga launa sa Cagaon, nakibot ako kay siga. Ako nga daw naglupok pala sa kasada. Nagwa kami dayon kay para nga kung maipaluan namon kung anong natabo. Pagwagwa niyo sir, ano ang nakita niyo sir, ang saksihan niyo? Nakita ko ng isa ka SUV nga Ford Everest, nagkatakilid na di sa tunga ng kasada. Sir, pila ka bilog sakay? Isa lang, Lalaki. lalaki siya. Mga pagtata sir, pila pangidaron kag tigadin base man sa aton nga pagkabati diri or ang mga pagpangusisa. Ay kay nabatian ko sa pulis nga kung pilang edad niya nga 45 years old. Tigadin sir pagtatabi or may padulungan basta sa city or kundi man. Sa nabahibaluan ko, ang hambal niya sa pulis, on-call driver siya. Kung may kinanglan ng tagiya, ginatawagan na siya. Amo nang pagkahibalo ko. Si sir, sa aton diri nga pag-assess sabi sa area, no, pilang driver mata siguro sir, no? Oo. Ano daw siling kinahanglan may concrete barriers gid man ade o kun anong kinahanglan nabi dugang suga o kun mga reflector nabi sa pag-assess. Okay man ang barrier, ang natulupanggan ko lang, ang pusti diri sa tubang, wala kasi higa. Tapos wala siyang reflectorized pala, amo na nga daw hindi man tulupanggan kung ikaw isa ka driver. So sir, ano mapanawagan tabi sa mga otoridad tabi, particularly sa traffic management sa unit o kuno office sa aton nga syudad, sa mga muni ka nga sinabi katatlong beses na sa isang semana pa lang, no? Sa gila-kuhan ko sa aton mga traffic, isang syudad bala, parang tanin natin reflectorize ng aton nga barrier nga ginabutan, tapos putangan dumasanag mula, dumasanag. Oo, suga eh. Bombo Jomar, nabati ano si Sir Bebot Alem mo nga isa Pasalamati lada Sir Bebot Bombo Brian nagapangapi patukin na. Oo. Sir, salamat gid no. Sige. Thank you man. Bombo Jomar, there you have it no si Sir Bebot Alem. Maayo man ini Bombo Jomar, ito nino ang concrete barrier ngini. Kaya kung nalantaw naton kung wala ni siya nakasalakay sa concrete barrier Bombo Jomar kay nagpahayag man mga nakasaksi nga natulugan ini ang driver. So dumiretso ini siya tani Bombo Jomar sa wala nga crossing no sa may Paaltachera nga way. Kag swerte nga nakabunggo o kung let's say Bombo Jomar pinakaswerte na gid no nga nakasalakay sa abi sa mga barriers kani nga ginatawag. Kay kung wala tabuan na salakay ini o kung nakadiretso ini sa Bombo Jomar sa talipapa no sa kilid kag siguro madamo pa sang tawong nadalahig kag good man no o kung maayo man nga wala man nasamaran ining aton nga driver Bombo Jomar. Sige, siguro basi ko plastar tara ni Dogang kung makapigamot kada sa kapulisan kung anong ila sa ning investigation kay masaming observation sa mga pumuluyo. Umpisa ko nung gimbutang ang concrete barrier do masami ko may aksidente Bombo Brian. Mugid man no Bombo Jomar ang sentimiento kalabanan diri sa aton nga mga drivers man nga mapakigamutan. Kung hindi maplastar maayo o kung kinahanglan gid Bombo Jomar sila i-plastar sang maayo kag butangan gid bala sang maayo nga signages kag klaro kag suga as well nga masanag ngati kung layo ka pabla makita mo nga may mga simento, concrete barriers nga napahamtang sa sining nga mga area no Bombo Jomar. Sige, thank you kid Bombo Brian. Ini si Bombo Brian Gonzalez and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Madamong salamat kay Bombo Brian Gonzalez. Sa gindulong sa ding report ang hambal to sang pila ka mga residente
bangod nga posible no sa aksidente bangod sa madulom ang area no. Amo tong nag-cause sang aksidente kay ang mga street light ganito wala gasiliga. Diri sa aton sa nga pagpangalagad kag do gamay ang reflectorize sang sining mga sang barrier. Balanta medyo may aragin man na sa reflectorize. No, ti basi kun amo man ang faktor gamay ti simpre kun layo ka pa lang kun gamay ambot la kun makita man sang salakyan nakadepende man siguro sa driver no. Butang-tang factor abi ti madulom no. Madulom ang area rason sa aksidente pero ti kun ikaw driver ina laguro ti kun bisan dulom sige pa ko ray mo da sang dalagan ti laban-laban amo ginang imo sining mabtan no ti soli na kun madulom ginahimo sang driver ang iban gina-flashing ilang sining suga ginahay tapos ginalo kay ti pasilaw man sa may masumalang mo no ang best option pag dati kun madulom ti maghinay ka sa padalagan kay basi kun gulpi tumabok o kun gulpi nga may bumuluga may umulhot na sa imo nga tubang sa aton sa nga mga kabumbu kundi ikaw ang makapreparar diri sa aton sa nga pangalagad siguro ti hindi lang man sa barrier kundi mismo man siguro sa driver na kung paano nga mapabilin nga mangin alerto samtang arayas dalanon 30 minutos makaligad sa takna nga alas 5 sa aga i-check tanay nga aton sa nga sister station ang Bombo Radio Bacolod Rojas kag Kalibo ay balon tawats the latest ni karon nga mga tipon sini nga balita sang aton sa nga mga sister station. Unahan ta ang Bombo Radio Bacolod naka-standby sa piyak nga linya. Welcome and nilang kay ginaplastar naton diri ang linya sa aton sining sister station ang Bombo Radio Bacolod Rojas kag Kalibo. Diri sa aton sining pangalagad diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Diri sa aton sining tag palamati kag kag standby kay plastar ta karon kun anong latest investigation isang kapulisan ta. Naka-standby sa piyak nga linya ang Bombo Radio Bacolod. Welcome and good morning Bacolod. Mga presumption kasi kalimitado subong sang detalye na maging pagwa sa Tuba Municipal Police Station dito sa probinsya sa Benguet sa likod sining pagkasapos sang bangkay sa Anay Undersecretary Catalina Cabrala sining ti Waigid amo na nang kitaan nila amo na nang ipagawa nila nga nakitaan unconscious standby kay plastar ta dugay ang linya sa aton sa nga sister station diri sa aton sa nga pagpanglagad abi balik-balikan taliwat ang linya sang Bombo Radio Bacolod. Welcome and good morning Bacolod. Bombo Network News kung anong pinaka-latest. Okay, kung lang siguro Bacolod basi ko maka-check ta sa Rojas o kun Kalibo ay balon ta what's the latest ni karon kag may kantanan gani sa mga aksidente ti laban-laban basta mga makagahon ni kag medyo madulom-dulom pa maghinay-hinay gid sa pagpadalagan diri sa aton sini nga pagpangalagad. Welcome and good morning Bacolod. Good morning, Bombo Jomar. Good morning, Western Visayas. Mga mainit-init namon nga balita sining adlaw diri sa masyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Central kag Negros Regions ning mainit Bombo Jomar, may Western Visayas kay aga pa ya ginlayab naman sang sunog. Ang isa namon ka lugar diri sa may syudad sa Bacolod, particularly may Purok Tahong Barangay 2 sining syudad sa Bacolod. Sa initial impormasyon, mga 15 ka mga balay naman ang totally burned. Kaya may iban pa nga mga partially burned sa sining sunog na nagluntad kay ina sa kagahon more or less mga alas 2 sa may Purok Tahong Barangay 2 sining syudad sa Bacolod. Ginaligar sa pinalito ko may impormasyon ako sa among reporter Bombo Jomar, ginaligar nga ang kalayo nagsugod sa isa ka balaing kay panagayani certain Tibor kag Shirley nga suno sa pila ka paig sa mga pumuluyo kadto nag-away kuno mag-asawa kag ginhalinan diri ang kandila ining area ining mga balay nga nagkalasunog
made of light materials. Ha? So alas 12 kagahon nga katulog ang kadamaan sa mga pumuluyo, nagkinagula na lang, nagkinarankara na lang, nagdinalagan, matapos nga gulpiyada lang, nagdako ang kalayo sa isa pagito sa payag sang pinakapapuno dira, kadasig lang kuno alaton ang kalayo, way labot nga made of light materials, ha? Mablubaskog pa kuno ang hangin kina sing kagahon, ha? Amo to do kadasig lang gid, pilalang ka minutos, ha? Kalapad na yun siyang nasakpan siyang kalayo. So madasig ba nga nagbinulugay dito mga pumuluyo apang tindig masarangan bangod sa kadasig sang paglaptas sang kalayo. So galayon man nagabot ang amon diri nga mga fire truck ika sa Bureau of Fire Protection, meeting chamber kag ginabululigan mga isa man ka oras nga away sang amon nga bombero diri. Top nga makontrol, no? Kag wala na naglapta pa kay ning area Bombo Jomar, Bombo Western Visayas, isa ini ka thickly populated area ng gi-start din mga informal settlers kag sa ulunan pinakametro gikan sining area nga sulugan ara na dira ang kuan ang baybay. Dato gani ka mapumulo kag dinalagan na iba na kadto sigan sing baybay, no, para mas safe lang so way gid si may na kuan, way gid sing may na salbar nga mga gamit, no, ang halos na sulugan kainas ang kagahon. Isa ito sa istorya naman kay Inay Bombo RJ ito ato reporter tinibit ito bag lang gid niya nga nag-unod sang pila ka mga importante man yang mga dokumento, wala gito ya sabay na nabitbit nga biskan bayo bisti or tipan lang. Importante masalbar ang ila ka boy, so wala man sa reported nga na injured sa sining sunog kay inas ang kagahon. So ongoing pa na karon, no, ang investigasyon sa Bureau of Fire Protection to determine kung ano gid bala ang ginhalinan sang kalayo, no? Kung didto gid man sa sining balay ni Tibor Kinisede nga una gin paig sa mga pumuloyo nga didto nagsugod ang kalayo matapos ibatayan ko baisay ko na ginaway ining mag-asawa. Dugang paginamon diri nga mga balita lokal diri sa may syudad sa Bacolod kahapon man gipadulungan naman naton didto ang syudad sa Victorias, particularly sa may barangay 21, syudad sa Victorias, ining report naman, reklamo sa mga pumuluyo, ning nagbaton bala sa ayuda, Bombo Jomar, ining bulig nga cash assistance para sa mga nahalitan sa Baguio Tino, tiban to totally damaged sa 10,000 pesos. May isa dito kami nga interview, Bombo Radio Bacolod, nga napirmahan niya nga dokumento 10,000 pesos kaya ito tali damage siya. Pagkuha iya sa 10,000 pesos, so may tawo ko na nagkanto siya ito kambalan nga ibalik mo ang kuan, ibalik mo ang 8,000 pesos. Wala ito yung balik. May isa man nga kompleto ng iya siniga dokumento, may ID na siya, pang pagkantuya sa pagpanagtag na, inabalan siya nga wala kaya madala di sa tagtaganay subong kay nagsubra na citizentos ang ara sa listahan. Oy, nakibot na sa bit nga pobre, iwa sa himo kay wala na kuno sa listahan ang ngalan niya subong ilang adlaw pagpagtaganay sa nagliga di semana, bigya paano sir kikompleto man ko tanan nga mga dokumento, may ID man ko inhatag, galingi pag-adto ko ito, ginabalang ko yung wala nang alan ko, wala na ko yung madala, malabutan sa lista. So may mga reklamo na nga palabot, ining tungdan nga mga pumuluyo, angot sining kalanabo sila, no? Sining ko di lang sa AX nga kinatingay, hasta pa sining mga biktima sa nga bagyo, katingon pa mga budget. Sa pinaimbestigar man ni karon no, sa tungdan ng isa sa gobyerno pagkikiman sa DSWD o ano kini kamatuod nga mga legasyon bati kun may ara sa likod dira sa mga personalidad involvado sa sining kinupitay, sining katingay, manabat sila sa aton kasuguan Kag sige po sa ramon diri nga balita, kahapon ginpayag sa nga BC Alcalde sa Banwa sa Casiliana,
nga isa sa mga naluba mablang nga nahalita ni Bagyo Tino diri sa probinsya sa Negros Occidental, si Vice Mayor Romayla Mangilimutan nga may ara na sila sa karon sang duta nga nakit-an na mga 8.3 hectares nga manhimo na permanent relocation sa mga biktima sa nga pagbaha na kay ditong banwa sa nakasanay isa ini sa mga banwagin nga bisitahan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos bangod sa after si Bagyo Tino kag may mga pumuluyo nga mga balay na totally was out implementing sigad sang suba na gin-declare na nga no build zone no so hindi sa pwede balik amo nagipitaan sila sang duta nga himuon permanent relocation nila so maara na to sa Barangay Robles 8.3 hectares mga sobra 300 ni ka mga balay ang ibutang dira sa si kay Vice Mayor Mangilimutan nga ginanegosyar pa na karon ang presyo no sa tag-iya sang sininga duta no kay ti may ara ka man sing 10 million pesos ang banwas ng kasilya na ginhatag no nga pundo confidential assistance gikan niya sa Office of the President nga ti sa kay Vice Mayor amo nang gamito nila no porosyon sila dire gamito nila sa pagbakal sining duta para na lang no ibutang ang mga utod ang mga konstituensya nga hindi na to makabalik sa ila balay sadto sigad sang suba mga gindeclare ni nga no build zone. So para Bombo Jomar, Bombo Western Visayas, ang mga balita namon diri sa Suraj Bacolod, probinsya sa Negros Occidental kag Negros Island Region. Bombo Jomar. Madamong salamat Bombo Dennis sa Bombo Radio Bacolod. This time i-check tang linya sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Welcome and good morning, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas sa amon diri nga mga natipon nga balita sa syudad sa Rojas kag probinsya sang Capiz. Pasado na sa third and final reading sa Kamara ang House Bill 6428 ukon ang act providing for the inclusion of the regular campuses of the Capiz State University into its university charter sa ginpatigayon nga regular session sang Kamara. Sunod dari kay Dr. Efren Linan, ang University President sang Capiz State University ukon KAPSU, iyaging pangayag nga dako gid nga bulig ang pagpapasar sa among nga hagna para sa kaayuhan sang operasyon kag serbisyo sang universidad. Sunod dari kay Linan, bangod sa naga-implementar sila sa subong sang revised organization structure, may isa ka kinahanglan ang Department of Budget and Management pag-abot sa pagpain sang pondo sa nasambit nga lihok sang Capiz State University. Isa sa pinakakinahanglan sang DBM among pakilala sa tanan nga campuses bilang universidad rason nga tinatukod ang amuyang hagna kag ginakaluyan sunog gani kay Dr. Linan nga napasar sa Kamara. Bangod nga timyara lamang sa 3 ka mga campus ang ginakilala bilang university charter rason nga ti mabudlay gid para sa ila ang pagpatuman sang revised organization chart. Naibaloan nga ang una nga nagapasa sang hagna amo si Capiz 2nd District Representative Jane Castro sa 19th Congress pero tiway ini nangin man dinalagon rason nga liwat ini nga gin-file subong 20th Congress ni Capiz 1st District Representative Howard Ginto nga amuman ang kapareho man nga hagna ang iyaya nga gin-file. Samtang sa dugang panamon diri nga balita Bombo Radio Western Visayas ginsuisyon diri sang alkalde sang Banwa sang Panay nga kun mahimo ilisan diri ang pangalan sang Rojas Memorial Provincial Hospital nga mangin Capiz Medical Hospital nga nahamtang diri sa may barangay Lanot sa may syudad sang Rojas. Suno gani kay Mayor Jonathan Sani Besa nga para sa inclusivity kag kaangay nga tibabatyagan gid ang sa mga Capiz noon mas manami ini nga tawgon kuno nga Capiz Medical Hospital. Sunod diri kay Besa ang ining suhesyon kasunod ni sang pagsiling sa pamunuan sa ospital nga ti magakuha ini sang panibago nga lisensya sa ginpatigayon nga public hearing
sa may provincial capital. Kag suhestyon lang man ang iya nga ginimo kag tikon pamatian man niya kun hindi bilog man gyapon ang iya nga pagbaton sa desisyon kag sa pagsuporta sa paayo sang amuya nga ospital. Dinaibaluan nga ang Rojas Memorial Provincial Hospital diri sa Maylanot isa sa mga proyekto nga nadala sa plano nga 1 billion peso loan sa Land Bank of the Philippines sang provincial government. Samtang sa katapusan namon diri nga balita, Bombo Radio Western Visayas, maging pakigangutan diri namon ang Department of Education diri sa may Capiz Division kag ti official na diri nga gin-announce ang pag-umpisa man sa Christmas break para sa mga estudyante sa 2025-2026 school year. Kag ti sunod diri ni kay Miss Izarda Claudette Balyera, ang Division Information Officer sa DepEd Capiz Division nga ti sandigman sa Department of Education. Ang bakasyon mag-uumpisa December 20, 2025 kag magatakop sa January 4, 2026. Santo ini sa DepEd Order number 12 nga ginpagwa ni Department of Education Secretary Sonny Angara nga sa idalom sa multi-year implementing guidelines on the school calendar and activities nga ginalauman nga tisundon sa mga public elementary, secondary kag community learning centers dari sa pungsod. Kag ipahayag man diri sa piyak nga bahin ni Izarda nga ti sa pagbalik sa eskwela sa Enero, mahimo nga ti makapaamat-amat naman sa pagparehistro ang mga kabataan para sa masunod nga school year. Amin ang mga balita nga natipo namon diri sa may syudad sa Rojas sa probinsya sa Capiz. Balik sa imo, Bombo Jomar. Madamo salamat, Bombo Lindsay, sa Bombo Radio Rojas. This time, i-check tang linya sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome and good morning, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita namon man diri sa may Baruasang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan, liwat na naman kami diri nga ginbulabog sang Bamtret, no? Ang Aklan State University rason nga nagkansila sang klase ang tanan nga mga campuses sa bilog nga Aklan sang aga or kapon diri sang aga. Base sa report sang Kalibo Municipal Police Station bandang alas 9:30 sang aga kahapon ginasugid nga nakabaton sang Bamtret na naman ang pamunuan sang Aklan State University Kalibo Campus apang bagod nga hindi waay naka-specify kung sa diin nga campuses gintanom ang ginaligar nga bomba ginpakamayad nga kansilahon na lang sang administration ang tanan nga mga campuses sang Aklan State University ang trabaho physical nga klase kag ila diri mga estudyante nga magadugay subong adlaw sang Biyernes para man sa kaluwasan sang ila diri mga professor, mga estudyante kama naman sa mga faculty staff. Ginpahayag dugang nga tanan nga mga transaksyon sa nasambitan nga universidad ay suspindido man. Nagresponde sa lugar ang mga personnel sang Kalibo Municipal Police Station, Special Weapons and Tactics o SWAT team kag Explosive Ordnance Disposal kon EOD sang Aklan Police Provincial Office bitbit diri ang ila diri K9 dogs para pangitaon ang ginaligar diri nga bomba. Bangod sa insidente, mas pang agin pabaskog ang seguridad hindi lamang sang Aklan State University Kalibo Campus kundi ang iban pang mga campuses sa nasambitan nga universidad sa bilog nga Aklan kapareho sang Banga, Makato, Ibahay kag New Washington. Ginasugid nga ginlubong sa ginaligar nga 7 tanan ka mga bomba sa duta Bombo Radio Western Visayas. Ang mensahe ay ginpadala sa isa ka manugtudlo o tudlo or maestra sang ASU Kalibo pinagi sa Facebook Messenger halin sa isa ka dummy account nga nagahingalan kay Laylay Koy. Insigida ini nga gin-report kay Dr. Jeffrey Clarin, President sang Aklan State University nga nagtawag man sang kapulisan sa interview diri sang Bombo Radio Kalibo. Ginpahayag ni Dr. Clarin nga natalakay na nila sa meeting ang ini nga nagakatabo nga serye sang Bamtret sa mga state universities and colleges o kon mga SUCs sa bilog nga nasyon, rason nga nasayuran na nila kung ano ang dapat nga himuon sa sandaman sigon ang pinakaulihing school nga nakabaton sang pamalag or ini nga Bamtret. Maskin nga negatibo sigon ini ang mga naunang nga Bamtret sa iban nga mga school apang hindi nila ini mabaliwala. Bombo Radio Western Visayas.
Amo na lang ang amon diri nga balita, Bombo Jomar, diri sa amon nga may Banwasang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Iloilo. Madamo salamat Bombo Welp sa Bombo Radio Kalibo. Mga dalagon sa nga balita diri sa syudad kag probinsya Bombo Radio Eastern Visayas magapatikayon diri sang inspeksyon ang Regional Civil Security Unit Region 6 no sa mga baligyan sa palupok umpisa sa masunod sa ning semana kasunod ini nganti nagamat-amat na subong ang baligyan ay diri pag-display sa mga stalls no sang pagbaligya sa ning palupok. Suno kay Police Colonel Romeo Galgo Jr., acting chief sang RCSU Region 6 iyagi pahayag ang ila sining inspeksyon sining baligyan sang palupok amo masiguro nga ang mga authorized items lamang ang ibaligya sa mga vendor. Sunod sa natungdan, hugot gid ang ila sining pagbantay kag pag-inspeksyon sa mga ginabaligya nga mga palupok agod nga ti malikawan ang mga ang peligro nga dala sini sa sining ibaligya sa mga vendors kag masiguro man kung ano ka safe ang ila sini nga mga tagsa ka stall. Sa dugaw sa nga balita, nagtukod rio ang Provincial Special Investigation Task Group. May kantanan ini karon sa sining pagpangunaman sa investigasyon sang pagransak no pagsulod diri sang isa ka mall sa may Banwa sang Pabia Iloilo tiging pangunahan ining Provincial Special Investigation ni IPPO Director Police Colonel Bayani Rasalan. Agod nga ti mapasangkad pagid no kag mapadasig ang investigasyon sa nagluntad sa ni nga pagsulod sa pawn shop and jewelry kag money changer sa nasambit sini nga mall. Suno sa kay Police Captain Ritz Field Presquito ang hepe sa Pabia Municipal Police Station iyagi payag nga wala pa sighapon sang identity ang tatlo ka mga suspect bangod nga ti nakabaton ang mga nawong no sa mga ini natabunan ang mga nawong sini rason nga do hindi dali-dali makita kag ma-identify sa CCTV. Suno sa hepe wala man ginadisregard no ang investigasyon nga posible mayara sang kopdanan ang tatlong ka suspect kung sa bilang lookout kag ang ila man sining driver bilang getaway vehicle madumduman nga ti masobra 30 milyones nga balor sa ngalahas kag 280,000 pesos nga cash ang gitkawat sa pawn shop and jewelry store samtang 580,000 cash naman ang nakawat sa money changer. Sa duga sa nga balita, arestado din ang tatlo ka mga individual sige patikayon sini drug by bus operation sa may barangay Karaparan, Arevalo, Iloilo. Ang mga arestado amo sanday alias Agi 37 anyos, mag-abyan nga sanday alias Gaylord 51 kag alias Madonna 46 anyos. Suno sa kay Police Captain Roque Jimeno III ang officer in charge sang Iloilo City Drug Enforcement Unit ginpahayag nga nakuhaan tanan no sang 14 ka sachet sang suspected shabu nga nagadangat sa 4.7 no masobra ka milyon ka pesos ang na-recover sang kapulisan. Disono sa otoridad mga lapit duha maxman na kundwak bulan ang monitoring antes na tigayon ining operation. Amoy adto mga dalagkuan sa nga balita diri sa syudad kag probinsya Bombo Radio Western Visayas. Pasiplatan ta ni Black kay damo na nakibot sa natabo ni kay former DPWH Undersecretary Maria Catalina Cabral sa pagkasapo patay sa iya sining lawas dito sa may Benguet. Tisono sa driver katiga travels lang duwa mo nag-ayo kuno ning biktima nga ibilin sa lugar mga pasado alas 3 sa hapon. Ginbalikan niya mga alas 5 sa hapon na way na tong iya sining ama kag dito nga gipangita kasta nga nasa puan mga 20 to 30 meters ning katason gali sang pangpango ti didto na to siya sa dalom iya sining lawas. Bombolinsi Bombo Radio Rojas ti damo naga-circulate nga information nag-suicide kuno ining nasambit sining biktima kay ti bangod sa involved kuno sa flood control. Bombolinsi Bombo Radio Rojas. Amo gani Bombo Jomar ang siling sang iba ti suicide, murder, may foul play o kung basi nga ti bal pa sa mga espekulasyon basi ilain man to kuno nga tawo ya kay way man makita ang nawong mo ang tsura way man may nakaibalo kung sagid man to Bombo Jomar, pero antes ini nagsaling na yung daan ng ICI nga dagdagan sa Sabina or i-invite ni nila si former Undersecretary Catalina Cabral bilang resource person sa bahin sa ICI ang palamangkutanon pag ni karon Bombo Jomar maano to sa
sa may kilid sang Kenon Road alas 3 sang hapon mapahangin-hangin Bombo Jomar. Amo ni ganing gina-question karon kay mismo ang driver gin pamangkot mga tiduagid ka oras antes mo ya balikan ang imo sini nga ama ginbailin to ya sa higad sang dalan. Bombolinsi, Bombo Radio Rojas. Tiyan mo nang tugyantan niya sa otoridad kung anong mga resulta sang ilan sining investigasyon sa niho. Bado lang ala, nagitsimpo ko damo pakot sang sa Torol Pangdon sini diri sa Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Bacolod kag Kalibo, boss naman. Madamog nga salamat sa aton sini nga sister station ng Bombo Radio Bacolod, Rojas kag Kalibo. 54 minutos makalikan sa takna nga alas 5 sa aga. Antes kita magtakop, atensyon sa aton sini nga promo participants, may winner kita. 1, 2, panalo! Narito na ang isang nanalo ng 1,000 pesos in cash plus gift pack. Atensyon sa aton sini nga promo participants no yata tanan diho ang pangalan sa aton sini nga third daily draw winner no. Ang sini nga premyo 1,000 pesos nga cash plus gift pack. Nagamit ni siya sang R Florete coupon bilang proof of purchase. Nagapangidaron 21 anyos, bago lang gulang ko gamay. Taga Barangay Ingori, La Paz, Iloilo City. Congratulations, Cristalin Miranda. Cristalin Miranda sa Barangay Ingori, La Paz, Iloilo City. Ikaw ang aton sining nga third daily draw winner. Ang aton sining nga draw gali gintambungan sa aton sining FDA representative, Ma'am Lemia Blanches. Sa liwat, Cristalin Miranda sa Barangay Ingori, La Paz, Iloilo City. Ikaw ang aton sining nga winner. 55 minutos makalikan sa takna ng alas 5 sa aga. Kulabos na ginakon sining nga tiyempo, standby na sa dalagon sining nga balita sa Bombo News and Views Morning Edition kay pagkasundan sa Bombo Report Second Edition. Antes kita magtakop sa aton anay nga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Sa aton sa nga mga kabombo, anong kadlaw na gilang nabilin antes ang Paskwa. Inis si Bombo Jomar Consumo Villa. And this is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Tugas ang katigulang unang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok na tukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua,
magpili isang safe nga accommodation, mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula ukon kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang nagalabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tag. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love this Christmas. Ini ang Bombo Radio Iloilo. Basta Radio Bombo! Ka-Bombo! Welcome sa Bombo News and Views of Morning Edition. Adlaw subong sang Biyernes, Desyembre 19, 2025. Sa Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Anong kadlaw na lang ang nabilin? 6 days left before Christmas. Sa aton sa mga headlines sa top story of the day, anay Department of Public Works and Highways Undersecretary Catalina Cabral nga isa sa ginpakasuhan sa ICI angot sa flood control corruption na sapwan
nga wala na sang kabuhi sa Cannon Road sa Benguet. Sa iban pa nga nagapanguna nga balita, Sara Diskaya gin-aresto na kagabi sa National Bureau of Investigation matapos gindagdagan na sang korte sang warrant of arrest bangod sa kaso nga graft kag malversation. Sa balita lokal, West Visayas State University nagpanguna sa top performing school sa elementary kag secondary level sa bago lang ginpagwa nga resulta sang licensure examination for teachers. Sa iban pa nga nagapanguna nga balita, Department of Migrant Workers hugot nga ginatutukan ang sitwasyon sa mga Pinoy nga naapektuhan sa nagapadayon nga tensyon sa border sang Thailand kag Cambodia. Sa balita international, United States President Donald Trump ginbasol siya na US President Joe Biden sa parayon nga pagtaas ang presyo sang balaklon sa Estados Unidos ng Amerika. Sa negosyo, Department of Budget and Management nagpagwa sang circular letter para sa parayon nga paghatag sang Productivity Enhancement Incentive para sa fiscal year 2025. Sa balita naman sa hinampang, Pilipinas nagapabili sa ikanom nga pwesto sa medal tally sa Southeast Asian Games. Apat naman ka gold medal sa boxing kag duwa pa sa basketball. Tuyo nga mag-angkon sang pungsod subong nga nagahingapos na ang kompetisyon. Kag sa balita sa entertainment, celebrity couple nga sanday Rian Ramos kag Sam Versosa nag-unfollow sa isa sa Instagram. 5 minutos makinigad sa alas 6 sa detalye sa mga balita. Bantayan mga kanigad lang importante nga mga pahanumdom. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agud nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom.
Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lang makalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylos ang linya. Ang swerving o kung pagsaylos ang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahabot. Bombo Philippines Standard Time, 10 minutos na magkalikan sa alas 6 sa Lantaw, pamati ikaw sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa detalye na sa mga balita, top story of the day, nasapuan nga wala na sang kabuhisan ay Department of Public Works and Highways. Undersecretary Catalina Cabral sa pila sa Cannon Road sa Tuba, Benguet. Ginkompirma ini sang kapulisan sa Benguet matapos ang insidente sang nagligad nga daw. Base sa inisal nga investigasyon ng mga otoridad, padulong si Cabral sa La Union na pang pag-abot sa Maramal, Camp 5. Nagpabili ni pasado alas 3 ang hapon. Kahapon kang naghambal si driver nga ibilin lang siya sa area. Ginbalikan ni isang driver pasado alas 5 sang hapon kag wala na niya makitaan ang anay DPWH official. Dugang pa sa investigasyon, pag-abot sa alas 7 sang gabi, nagpabulig na ang driver sinisa kapulisan kag didto nakitaan nga wala na sang kabuhi si Cabral sa idalom sang pilas nga ginabanta nagataas ang 30 metros. Para yun pa nga ginaimbestigahan sang mga pulis sa mga hitabo apang subong sa otoridad. Wala pa sang foul play nga na-establisar. Ginakabig pa sa mga pulis nga pagkahulog ang among nga insidente nga nagresulta sa iyang kamatayon. Nagmando naman ang ombudsman sa otoridad sa Benguet nga himusod kag ipreserba ang cellphone ni Cabral kag iban pang gadgets kag dapat nga i-turnover sa mga investigador sa husto nga tion. Matandaan nga nalakip si Cabral sa ginrekomendar sa Independent Commission for Infrastructure kung ICI nga makasuhan bangod sa pagkaulamin sini sa mga anomalya sa flood control. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 11 minutos na nakaligid sa alas 6 aga. Sa iban pa nga nagapanguna nga balita, nagpagwa na sang warrant of arrest ang korte bato kay Sara Diskaya kag sa iban pa nga nagapanguna nga akusado sa ginapahayag nga 96.5 million pesos nga ghost flood control project sa Davao Occidental. Matandaan nga sa Diskaya kag ang siyam ka iban pa nga individual ang ginpasakaan sang kaso sang Office of the Ombudsman bangod sa proyekto sa Jose Abad Santos Davao Occidental nga nabayaran na apang wala pa na kompleto. Ginkumpirma ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kagabi nga ang mga akusado kangay kay Diskaya nagapangatubang sang kaso nga graft kag malversation of public funds hindi ini bailable o kun hindi sila mahimo makapiyansa. Ginaresto naman kagabi sang National Bureau of Investigation o kun NBI si Diskaya. Ginkuha ni sang fingerprints kag nag-agi sa medical examination. Matapos kag ginserbe sang NBI ang iyang warrant of arrest, gindala si Diskaya sa NBI jail facility dito sa Muntinlupa City. Matandaan nga ginpadala sang ombudsman ang kaso sa Digos Regional Trial Court kag ginsaylo ini sa Lapu-Lapu Regional Trial Court. Matandaan man nga voluntaryo nga nagpadulong sa NBI sa Diskaya agud mag-surrender sa nagligad nga semana bangod sa una nga pahayag ni Marcos nga magagwa na ang iyang arrest warrant. Ginpahayag man sang presidente nga magluwas sa mga natumod nga individual. May 8 pa ka iban nga opisyal sang Department of Public Works and Highways o kun DPWH nga nagpahayag sang ila kahandaan nga magsungka man sa otoridad kasunod sang ginaaligar nga kahilabtanan sa flood control corruption. Nagpasalig ang presidente nga padayon ang investigasyon kag kasuhan sang gobyerno ang tanan nga may kahilabtanan sa mga anomalya agud mapanabat ang mga responsable kag malikawan ang pareho nga korupsyon sa palaabuton. Papaabot ko po sa inyo na
ang 96.5 million na ghost flood project sa Davao Occidental. Naglabas na ng warrant of arrest ang korte laban sa 10 pangunahing sangkot dito sa anomalyang ito. Ang mga akusado ay nahaharap sa kasong graft at malversation. Ito pong mga kasong ito, hindi po bailable ito. Hindi pwedeng bayaran ang kanilang para sila'y makalabas sa kulungan. Kabilang na po rito si Sara Diskaya na sa kasalukuyan ay nasa kustodiya ng NBI. Bukod dito, may 8 opisyal pa ng DPWH ang nagpahayag na kagustuhan nilang sumuko. Ito po ay patuloy namin ang gagawin at simula lang po ito at patuloy namin imbestigahan at kakasuhan lahat po ng may kinalaman sa mga iskandalo na nakikita natin sa mga flood control project. Si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Oras sa Bombo, 15 minutos na makinig sa alas 6 sa aga sa dugang nagapangunang balita. Ginahangkat ni Attorney Ferdinand Topacio sa Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga pangalanan ng tanan nga may kahilabtanan sa anomalya sa flood control scandal. Ginihimo ini ni Topacio sa isa ka forum nga ginorganisahan sa Partido Demokratiko Pilipino, ang political party, sa din sa mismo nagkaserve bilang deputy spokesperson. Sunod kay Topacio, konfirme na lang nga ginapadayaw ni Marcos nga sa nag-umpisa sa investigasyon kag sa nagpagawa sang pangalan sa mga dalaguan nga kontraktor, dapat sama nang magbuyagyag sang pangalan sang mga makabig mastermind. Pahayag pa niya, Septyembre pa sang gintukod ni Marcos ang Independent Commission for Infrastructure apan nagapadayon nga mahinay ang lakat sa investigasyon kaupod ng pagpapreso sa mga tao nga may kahilabtanan. Nagapating abogado nga naibaluan sang presidente kung sinong yara sa likod sang lapnagon nga korupsyon. Ginakwestiyon man ito pa sang presidente kung anong nagapugong sa iya guni buyagyag ang iya mga naibaluan. Ginpahayag man sini nga lip service lamang ang nakita sa publiko halin kay Presidente Marcos kag nagapadayon nga nagahipo sa pihak sang nabuyagyag nga lapnagon nga korupsyon. Hanggang ngayon, September pa yung ICI mo, hindi mo pa rin masabi. Kung ikaw ang nagpa-imbestiga, ano nangyari sa investigasyon? Bakit hindi mo pa rin masabi hanggang ngayon kung sino ang mastermind? At sa nakikita mo na yung National Expenditure Program mo ay nilakihan na naman. Just like before, nung sinabi mong mahiya naman kayo, bakit ayaw mong sabihin sa present na House, mahiya ulit kayo? I mean, what gives? Salita lang ba, Mr. President? Are you not going to tell the Filipino people kung sinong dapat mahiya? Sino man dapat mahiya talaga rito? Kung hindi kayo, sinong dapat mahiya? Yung pinsan mo ba? Yung anak mo ba? Sinong dapat mahiya, Mr. President? Si Attorney Ferdinand Topacio. 16 minutos makinig sa alas 6 aga. Iban pang mga balita, bantayan makinig lang importante ng mga pahanumdo. Hilig sa video games, nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff.
Kung may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon, mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa go sang inyo nga balay, pero indi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 22 minutos na magkrigad sa alas 6. Aga pa rin ikaw nga nagalantaw, nagapamati sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa Lukitasbong sa Balita Lokal, nagpanguna ang West Visayas State University sa top-performing school sa elementary kag secondary level sa bago lang ginpagwa nga resulta sa September kag November 2025 licensure examination for teachers o COLET. Sunod sa Professional Regulation Commission sa elementary level, 134 sa 135 ka mga estudyante sa nga mga universidad ang nakapasar sa exam kung katumbas ang rating in 99.26%. Sa secondary naman, 241 sa 242 examinees ang nakapasar kung katumbas sila sa 99.59%. Duhaman ka graduates ang main campus ang nalakip sa top notchers sa secondary level. Inimusanday BMA Balance ang rank number 9 kag may rating 93.20%. Kag si Francesca Kimberly Ann Luis Altes nga rank number 10 nga may rating 93%. Pareho sila nga graduates ng Bachelor of Secondary Education, major in English. Rank number 10 man sa secondary level, si Mary Diane Dulay sang West Visayas State University Himamaylan Campus nga may rating 93%. Sa interview sang Bombo Radio kay Dr. Joselito Villaruz, ang presidente sa universidad, iya ginpahayag nga ining unang ation nga nangin rank number 1 gidang universidad pareho sa elementary kag secondary level. Sunod kay Dr. Villaruz, ang sekreto sa bulutuan nagahalin sa pagpili sa mga estudyante sa pagsulod pa lang nila sa universidad, tubtob sa dekalidad nga pagtudlo samtang yara sila sa eskwelahan.
We are so happy that the College of Education topped the nationwide licensure examination for teachers. We have anticipated this actually, but we never expected na matap 1 gid sa both categories for elementary and secondary. Because as we all know, the College of Education is a center of excellence recognized by the Commission on Higher Education. If I can recall though, this is the first time with the usually it's either elementary lang or secondary. Pwede ni subong duhagid sa ka levels. Gintawag naman sa University President nga minor setback ang kapaslawan sa duwa ka alumni sa main campus nga makapasar sa Pasinawan. Isa diring halin sa elementary level kay isa naman sa secondary level. Ginanggan niyo naman sa University President ang duwa nga hindi madulan sang paglaom kag preparahan liwat ang masunod nga Pasinawan. We are still very supportive of these two students who were not able to make it. It's just a minor setback. They can always stand up and again prepare for the next round of examination. So we believe that they will be able to make it the next time. Ang dugang nga pahayag sang presidente sang West Visayas State University nga si Dr. Joselito Villaruz. Sa iban pa nga balita, gintukod ang Provincial Special Investigation Task Group agud nga mapasangkad pa kag mapadalman ang investigasyon natuloy sa nagluntad nga pagpangawat sa pawn shop, jewelry shop kag money changer sa isa ka mall sa Pavia, Iloilo. Ini ang pangunahan ni Iloilo Police Provincial Office ukon IPPO Director Police Colonel Bayani Razalan kag iban pa nga mga opisina sa probinsya. Sa interview sang Bomba Radio kay Police Captain Ritzfield Presquito, ang hepe sang Pavia Municipal Police Station, iagin pahayag nga wala pa sa gihapon nakilalaan ang identity sang 3 ka mga suspect bagod nga maitabon ang ilan na wong base sa nakuha nga CCTV footage sa sulod sang mall. Suno kay Captain Presquito, wala man gina-disregard sa ila investigasyon ang posibilidad nga mayara pa sang kaupdanan ng 3 ka suspect nga nagserbe bilang lookout kag ilaman nga driver. Madumduman nga masobra 30 milyones ka pesos nga balor sang alahas kag 280,000 pesos nga cash ang ginkabot sa pawn shop kag jewelry store samtang 580,000 pesos naman nga cash ang nakawat sa money changer. Dugang pa ni Police Captain Presquito, natapos na ang ilang inisyal nga investigasyon sa sulod sang mall kung sa diin nakabalik na sa normal nga operasyon ang iban nga stall kag balaligyan apan nagapabilin sa gihapon nga nakasirado ang pawn shop kag jewelry shop amo man ang money changer. Ito po sa kanya provincial special investigation team nakakuha naman ng mga CCTV footage, puro sila mga nakabunit, nakabunit sila, tatlong sila, tapos ang isa doon may salo pa. No? So, hindi tagit makilalaan dito ang ilang CCTV. So, ang ginawa po tumami sa backtracking sa iban pa nga makuha sa CCTV footage. Si Police Captain Ritzfield Presquito. 26 minutos magrigan sa alas 6 sa aga. Sa dugang panga balita nagduso si Iloilo 2nd District Board Member Jun Mondihan sang duha ka resolusyon agud mapasigurong seguridad sang probinsya sa Iloilo sa mga holiday season. Inibangod sa madamo nga selebrasyon nga ginahiwat sa din madamo nagagamit sang firecrackers kag kun kaisa may mga recorded incidents man sang stray bullets. Ang resolusyon ni Mondihan ang nagariman sa Iloilo Provincial Office nga himo nilang ilang katungdanan nga malikawan ang mga insidente sang paggamit sang firecrackers sa kung sa iban pa nga delikado nga bagay nga posible makatuga sang halid sa publiko. Isa man sa rason sa resolusyon amo ang katuyuan nga likawan ang sunog in kaso nga may mapabayaan nga kalayo kag makatugas ang halit sa mga propiedad. Sunog man kay Mondihan, kinahanglan likawan gid ang pag-drive labi na kun kainom kag nagsiling ini nga ipasulod sa tiyan ang ilimnon kag hindi sa ulo. Sa duwa ka resolutions, number 1, resolution urging the chiefs of police of the component municipalities and city of the province of Iloilo through Colonel Bayani Razalan, the Iloilo Provincial Police Director, to take actions necessary to prevent injury to persons and damage to property due to firecrackers and other pyrotechnic devices this Christmas season, especially during the New Year's Eve celebration.
Nabalian si Board Member June Montehar. Sa katapusan nga balita lokal, nakalabot na sa talatapan sa Philippine Army Reserve Command ang ginreport nga ginalagar hazing incident nga nagluntad sa Reserve Officers Training Corps o kon ROTC sa University of Iloilo o kon UI. Sa interview sa Bombo Radio kay Colonel Michael Asuncion, Director sa 604th Community Defense o kon Defense Center, iagin pahayag nga nagapadayon subong ang separado nga investigasyon sa ilang opisina kag sang Philippine Army Reserve Command. Nakalabot naman ang insidente kay Major General Ronald Jess S. Alcudia nga Chief of Staff sang Philippine Army kag ginpasiguro sini nga pasabton ang mga responsable sa likod sang ginaalagar nga hazing. Suno sa pamunuan may nauna na nga kaso sang hazing sa universidad kag na-terminate na ang mga responsable sadto nga insidente. Apisar pa suno sa natungdan kung iya ka universidad o kung iya sang ROTC nga aktibidad kung sa diin natabo ang hazing, importante sa gihapon nga maaktuhan bangod ROTC officers ang naulamid. Sa ikaduha nga semester, may patigayuno naman nga reorganization sa mga training officer. Ini ang ginaobra nga tikang kung may nakita nga kapaltahan sa mga tinalikdan nga training sang ROTC. Complainant natin, ganun pa rin naman yung stand nila kasi na-file na rin naman nila yung kaso sa prosecutor. So, waiting for siguro summon doon sa victim, then waiting for hearing. First hearing na siguro kung ano yung plano rin ng schedule ng prosecutor natin. Si Colonel Michael Asuncion. 29 minutos makirigan sa alas 6 iban pa nga mga balita bandayan makirigan importante nga mga pahanumdom. Kakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agud nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi Sa ilo kita subong sa balita sa negosyo. Bombo Business News. Ginanunsyo sa Department of Budget and Management nga nagpagawa na ini sang Circular Letter 2025-13 para ini sa padayon nga paghatag sang Productivity Enhancement Incentive para sa fiscal year 2025. Suno sa ahensya, kada kwalipikado nga miyembro sang gobyerno makabaton sang 5,000 pesos. Kasunod sa pagsulundan nga nakabutang sa budget Circular number 2017-4. Sakop sini amo ang mga sibilyan nga empleyado sa nanoy tuhay nga national government agencies, state universities and colleges
such as government-owned or controlled corporations sakon GOCC nga yara sa idalom sang DBM, local government unit kag local water districts amo man ang mga military kag uniform personnel. Sa ato na nga reference rate. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Kabombo ining exchange rate yan base sa closing transactions ang Bankers Association of the Philippines sa BAP kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas sa BSP kahapon sang hapon. Maaga balik ang transaksyon alas 9 sa bunga aga sa aton nga reference rate 58 pesos and 56 centavos ang baylo sang US dollar, 7 pesos and 54 centavos ang Hong Kong dollar, 45 pesos and 44 centavos ang Singapore dollar, 15 pesos and 64 centavos sa Saudi Real kag 68 pesos and 86 centavos para sa euro. 33 minutos na makinig sa alas 6 sa aga sa aton balita sa Hinampang. Nagamat-amat tugang ang bulawon nga medalya nga natipon sa Pilipinas sa nagapatayin nga 25 sa Asian Games sa Thailand. Ini matapos ginagimo sa maragtasang Filipina tennis star nga si Alex Ayala. Ini matapos nakuha niyang pinakaunang SEA Games Gold sa women's singles tennis event. Matapos ginluto sang tiglawas ang host country nga si Manansaya Sawangkil. Sa aton subong nga latest nga medal tally, nagapanguna sa gyapon ng Thailand nga may 197 gold, 130 silver kag 93 bronze. Nagapadawara ang Indonesia 80 gold, 93 silver kag 103 bronze. Vietnam 73 gold, 72 silver kag 99 bronze. Singapore 48 gold, 51 silver kag 69 bronze. Malaysia may 46 gold, 49 silver kag 109 bronze. Pilipinas ikaanom nga pwesto, may 41 gold, 59 silver, 126 bronze. Myanmar 3 gold, 20 silver, 38 bronze. Laos 3 gold, 9 silver, 22 bronze. Brunei Darussalam 1 gold, 3 silver kag 4 bronze. Ang Timor-Leste may 3 ka bronze nga medalya. Nabalikan kag nalantawan mo ka bombong kapagusan nga pagpalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa liwat adlaw kita subong sa Biyernes, Desyembre 19, 2025. Sa Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Kadlaw na lang ang nabilinante sang Paskwa. Magkasunod ang Bombo Report sa Edison. Kami mo naging newscaster. Bombo G sa Padiyo. Kag Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok na tukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sang amo nga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima
Mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili sang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, sigurado Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot ikaw sang tubig bisan sa panahon sang tig-ululan. Ikaw balang nakatoka nga magtigang sa balay? Ginaula mo lang bala ang tubig nga ginagamit mo para sa pagkili sa bugas? Tipuna bala ina kay mapuslan pa na sa iban ilabi na sa mga tanom. Nutrient-rich ini nga tubig kag masadyahan gid ang mga tanom kung ibunyag mo ina sa ila. Bisan na ginagamit mo gani sa paghugas sa mga lulutuon. Kangay sang isda, pwede mo gid ina mapamunyag. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Panugyan na rin sa eksperto kon kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kon iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ng cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched.
#1 and most trusted source of news and information. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love this Christmas. Ini ang Bombo Radio Iloilo. Ang Oras Philippines Standard Time, 44 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 saga. Welcome sa Bombo Report 2nd edition sa aton anay nga Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Sa aton sining nga mga kabombo mayra sa nganong kadlaw na lang ang nabiling kag Pasko na. Kagkaroon sa aton sining nga mga talalupandon diri sa aton sining nga pangalagad gin kakibot man aton ang ining pagkasapo patay sa nag-resign si Department of Public Works and Highways Undersecretary Maria Catalina Cabral nga way na sang kabuhi no sang makitaan didto sa may pangpang kuno sang suba sang Bued River sa may Cannon Road sa may area sang Benguet. Naglanog ang ining pangalan ni Yusek Cabral matapos nga ini siya ang maulamid sa sining flood control scandal diri sa aton sining pungsod. Hindi pa karon klaro gid no ang mga iban pa sining mga sirkumstansya sa sining kamatayon ni former Yusek Catalina Cabral. Pero ginaimbestigaran karon sa mga otoridad kag ginalantaw kung bala posibleng mayara sang foul play sa iya sining kamatayon. Ato na karon nga tinguan nga malabot no ang aton siniman nga sister station ang Bombo Radio Baguio regarding sa sining pagkasapo patay no tungang gabi ini siya sang nasapuan allegedly kag tikaganhon na gindeklarar sining dead on arrival sa ospital. Sa ating linya nakasanbay si Bombo Benjo Guzman ng Bombo Radio Baguio. Alamin natin ang iba pang mga detalye hinggil dito sa natagpuang bangkay ni former DPWH Yusek Catalina Cabral. Bombo Benjo, good morning sa report. Please go ahead. Yes, dinala na ang bangkay ng dating Department of Public Works and Highways Undersecretary Maria Catalina Cabral sa Baguio Funeral Home matapos may deklarang pumanaw pasado alas 12 ng ating gabi. Unang natagpuan si Cabral na unconscious at unresponsive sa gilid ng Bued River dyan sa Cannon Road dito sa Cannon Road 2 Benguet kahapon, Disyembre 18. Natagpuan sa lalim na 20 hanggang 30 na metro sa baba ng highway ilang oras matapos niyang hilingin sa kanyang driver na manatili sa bahagi ng Cannon Road. Base sa inisyal na investigasyon, lumalabas na alleged fall ang dahilan ng insidente. Ayon sa pulisa, dakong alas 3 ng hapon noong Huwebes, binaybay binaybay ni Cabral at ng kanyang driver ang Cannon Road patungong La Union. Dito rin hiniling ni Cabral sa kaniyang driver na patigilin ang sasakyan sa Camp 4 at iwan siya doon. Bumalik ang driver
pasado alas 5 ng hapon, ngunit hindi na niya nakita si Cabral. Bandang alas 8 naman ng gabi ng araw ding iyon, natagpuan si Cabral sa pampang ng Ilog. Isa si Cabral sa mga opisyal ng Department of Public Works and Highways na sangkot sa flood control project scandal. Kasama rin na ito sa inirekomenda ng Independent Commission for Infrastructure na makasuhan. Dahil dito ay inatasan ng Office of the Ombudsman ang Benguet Police na itabi ang mga gadget gaya ng cellphone ni Cabral habang patuloy ang ginagawang investigasyon ng mga otoridad sa nangyaring insidente. Sa ngayon, kumukuha pa ang Bombo Radio Baguio News Team ng karagdagang impormasyon sa mga otoridad. How's that? Yes, Bombo Benjo, napadaan ka na ba o nakadako ka na ba sa area na ito? Sa Yes, how's that, Bombo Donnie? Oo. Pwede mo bang mailarawan sa ating mga listeners and viewers kung anong area ito? Masukal ba ito or may mga kabahayan din malapit dito? Anong area ito, Bombo Benjo? Sa bandang may lalim kasi ito na sa Buod River, base Mabato sa babang banda ng Buod River kung saan natagpuan itong si dating Undersecretary Maria Catalina Cabral dito sa Cannon Road, dito sa Tuba Benguet. Bale, nasa mabatong bahagi nung natagpuan si Undersecretary Bombo Donnie. So, may mga initial information, Bombo Benjo, kung may mga nakitang mga injuries sa katawan ni Cabral at ano posible yung sanhin itong mga sugat sa kanyang katawan, Bombo Benjo? Oo, sa initial na investigasyon, lumalabas na alleged fall. So, actually, Bombo Donnie, kumukuha pa kami ng sa ngayon, kinukumpirma pa or kumukuha pa kami ng karagdagang impormasyon sa mga otoridad. Kasi kahapon tumatawag pa kami ng Tuba Municipal Police Station pero wala pa silang binibigay na impormasyon sa mga media. So, tumawag na kami ng ilang mga police or sa mga otoridad, BFP Tuba, pero wala pa silang binibigay na official statement. Base sa initial na investigasyon nga, Bombo Donnie, lumalabas na alleged fall ang dahilan ng insidente. And sa ngayon, tumawag na naman tayo sa mga otoridad sa Tuba Municipal Police Station pero hanggang ngayon, wala pa silang inilalabas na official statement kahit kanino or sa lahat ng media, Bombo Donnie. So, bali ang bahaging ito ng Buod River at Cannon Road na nasa Tuba Benguet, gaano ito kalayo sa Baguio City ang Tuba Benguet, Bombo Benjo? Mula dito sa sa lungsod ng Baguio, mga nasa 30 minutes, Bombo Donnie, ang layo dito sa Tuba. Medyo malapit-lapit lang, Bombo Donnie, lalo na kapag walang traffic. Medyo malapit lang, nasa mga 25 to 30 minutes or to 1 hour kapag may mga traffic ang kalsada. So mga 30 to 1 hour ang layo mula dito sa lungsod ng Baguio hanggang dyan sa Cannon Road, Tuba Benguet. Okay. Sige, Bombo Benjo. Anyway, baka may mga dagdag na development dyan na mamaya sa imbestigasyon ng ating mga otoridad at sa mga makakalapan ninyong mga additional na mga information dyan na babalik kami dyan sa inyo mamaya. Bombo Benjo, maraming salamat. Yes, Bombo Donnie. Mula dito sa lungsod ng Baguio, Bombo Benjo Guzman para sa and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Sa Radyo Bombo. Maraming nga salamat si Bombo Benjo Guzman, direkta sa may Bombo Radio Baguio. Ang Tuba Benguet, ang distansya sini sa may Baguio, mga around 6 kilometers. Ang
travel time depende kung ano ka sako sang dalagan sang trapiko mandra kung gutok ang dalanon ti kung ma-traffic maglabot halos 30 minutos ang biyahe, pero kung matawhay lang 17 minutos makuha mo or 15 to 20 minutes makuha mo from Baguio City ang ining Tuba Benguet. Pero ang area kung sa diin na Sapuan ining si Yusek Cabral ti sa may suba kay ti pilas na mo no ara sa naibabaw ang ining Kenon Road no ang makabig man naton sining iconic inada nga landmark man sa area sang Benguet kung magpadulong ka sa Baguio City ang dra na dang zigzag sining karsada di Pilas. So sa idalom sang Pilas mga 20 to 30 metros kuno amo na daang Bod River no ang pagbasa ta kay na buid pero Bod River gali ni ti ara na sa ubos. So initially alleged sa fall or nahulog si former Yusek Cabral kag dito siya tumupa sa batohon nga bahina sang suba no sa may pangpang way na siya makatupagid sa tubig siguro kundi dra lang sa pangpang nga batohon tikon mag 20 to 30 metros ang ining kataason sang Pilas abi nga iya sini nga nahulugan ti patalgid ang iya sini nga tupa. Ilabi na nga ang gintupaan niya sini ti mabato sini nga lugar. Pero usisa padri karon kun bala na aksidente siya, nadali na siya, hungod siya nga naglumpat or may tumiklod sa iya, may naglagbong sa iya. So hindi pa ina karon na matahag sini nga mga detalye, pero may mga nakita nga mga injuries sa kalawasan ni Cabral kag ang bangod sa iya sini nga pagkahulog sa iya sini nga pagtupa, pero ti ibalaon ta man karon kun bala may other injuries sa iya sini nga lawas nga hindi iya tugas ang iya sini nga pagkahulog sa Pilas. Ti makahalanmusbo man karon sa aton sini nga mga kabomboang ining natabo sa kay former Department of Public Works and Highways Undersecretary Catalina Cabral nga although ti na involved ini siya no sa sining flood control scandal, ti ongoing paning investigation sa iya ang mga kaso sa iya no damo pa ni siya sang mga na hibaloan kun tani siguro nga wa niya pa sini masugid ti may hindi naton malikawan nga maminsar nga base kag suicide matuod ang natabo. Bangod sa siguro ti hindi niya maagwantahan or kung sa amo abi sina ang anggulo nga naglumpat sa iya sa Pilas. No? Maybe because hindi niya na maagwantahan ang pressure nga iya sini nga nabatsagan, na depressed na siya siguro kay ti na balahuba ng ila sini nga modos dra sa Department of Public Works and Highways and ginaisip na lang ang iya sini nga mga inadlaw nga hilway siya kay eventually bangod gin kasuhan siya, dakpon siya, mapriso siya. Kag kun ma-convict siya ti manigulang gid siya sa prisuan. So why lang takabalo kung ano dalagan sa to sa iya sini nga paminsaron ina kun sa anggulo nga suicide ang natabo. Pero ti kon may ara sang foul play nga may ara iya sang iban nga partido nga rason or kabangdanan sang pagkasapo sini sa iya kun way man saya nahulog basi ginhulog sa hungod or way man saya nahulog kundi tiniklod siya or kun ano ang mga natabo dra kun may foul play no basi may mga na balaka nga kung sumugid gid si Cabral ti damo pagid sang madalahig
or pin down gid sila sa sining kaso sa flood control skandal. Anyway, sorry, handa na karon na dugang diri sa aton sini nga pagpangalagad sa iba naton karon nga mga news and public affairs programs. Kung hindi kita magsala daw, isa ini si former Yusek Cabral gani no sa failan dito sang kaso ni former City Councilor Plaridel Nava sa Ombudsman upod sa International Builders Corporation sa issue sini sa Ungka and daw sa Aganan flyover. Daw isa to si former Yusek Cabral sa mga respondents. 2 minutos antes ang las 7 saga. Iban sini karon nga mga balita bantayan sa Bombohan ay big time kag standby magasunod man ang mga balita sa Bombo Network News. Ini si Bombo Donny Di Galantis, Bombo Radio Philippines, the number 1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon. Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Magandang umaga Luzon, Visayas at Mindanao. This is Bombo Network News Morning Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Biyernes, thank God it's Friday, ika-19 sa buwan ng Disyembre taong 2025 at sa ating Christmas countdown is 6 days to go before Christmas Day. Sa ulo ng ating mga nagbabagang balita, dating Department of Public Works and Highways Undersecretary Cabral patay matapos manong mahulog sa bangin sa Benguet. Samantala, Diskaya naman ay lipat na sa National Bureau of Investigation Facility dyan naman sa Muntinlupa. Si Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon naglatag naman ng mga nagawa bilang bagong kalihim ng ahensya, kagawaran, nangangailangan ng mga fresh graduate engineers at accountants. Samantala, ang kampo naman ni Madriaga ay tinanggi ang manoy koordinadong pag-atake laban kay Vice President Sara Duterte. Ang bisi naman 2 ulit umano na binisita si Madriaga, inalok umanong makipag-usap sa hukom ay niyan sa isang abogado. Abangan din mamaya sa ating international news, si Australian Prime Minister maghihigpit sa mga pagpapakalat ng hate speech. Si Ukrainian President Volodymyr Zelensky naman pinapabilis sa European Union ang pagbibigay sa kanila ng mga freeze assets sa Russia. Sa sports, 4 na boksingero sasabak ngayon sa gold medal match ngayong araw. At live nationwide via satellite, dako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Nasawi si dating Department of Public Works and Highways Undersecretary Catalina Cabral matapos na ito ay matagpuan sa malalim na bahagi ng Cannon Road dyan ho sa Tuba, Benguet. Kinumpirma ito ng kapulisan sa Benguet matapos ang insidente nitong hapon lamang ng Disyembre 18. Batay ho sa inisyal na investigasyon ng mga otoridad, patungo itong si Cabral sa La Union. Subalit pagdating dyan ho sa may bahagi ng Maramal Camp 5 at Camp 4 ay nagpaiwan ito ng pasado alas 3 ng hapon. Binalikan ito ng driver ng pasado alas 5 ng hapon at hindi na niya nakita pa ang dating DPWH official. Kaya pagdating naman ang alas 7 ng gabi, ay nagpatulong ito sa kapulisan at doon nakita na wala na hong buhay si Cabral sa may lalim na 30 meters na bangin. Kasama nga si Cabral sa inirekomenda ng Independent Commission for Infrastructure ICI na makasuhan dahil sa pagkakasangkot nito sa mga anomalyang bumabalot sa flood control projects sa bansa. Dahil dito ay natasan na rin ng Office of the Ombudsman ang Benguet Police na itabi ang mga gadget at kagaya ho ng cellphone netong si Cabral, habang patuloy naman ang ginagawang investigasyon ng mga otoridad sa naturang insidente.
Samantala, inaresto naman ng National Bureau of Investigation o NBI ang contractor na si Sara Diskaya dahil sa kaso pa rin korupsyon at malversation of funds mula sa 96.5 million pesos na laga ng flood control project naman dyan ho sa bahagi ng Davao Occidental. Kinuha na dito ng fingerprints at dumaan ho sa proseso ng medical examination matapos na isilbi ng National Bureau of Investigation o NBI ang kanyang arrest warrant. Dadalhin naman si Diskaya sa NBI jail facility dyan naman sa may bahagi ho ng Muntinlupa City. Una nang voluntaryong nagtungo sa National Bureau of Investigation etong kontrobersyal na kontratistang si Sara Diskaya dahil sa inaasahan niyang paglabas ng warrant of arrest noong nakalipas na linggo, subalit umalis din ito ng Miyerkules at nitong Huwebes ay nakalabas na ang warrant of arrest laban sa kanya. Isinampa ng Office of the Ombudsman ang kaso dyan naman sa Digos Regional Trial Court at inilipat ito sa Lapu-Lapu Regional Trial Court. Samantala bilang pagpapatuloy sa dedikasyon ng pamahalaan na supuin ang korupsyon at itaguyod ang integridad sa mga ahensya nito, puspusa naman ang Department of Public Works and Highways sa pagsasakatuparan ng direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. hinggil sa paglinis at pagreporma sa ahensya. Ayon kay Secretary of Public Works and Highways Vince Dizon, sa loob lamang na humigit kumulang 3 buwan ay nagbunga na ang kanilang mga pagsisikap sa pamamagitan niyan na pagpapanagot sa mga nagkasala, pagbawi ng mga pondong ninakaw sa kaban ng bayan at pagpapatupad ng mga makabuluhang reforma sa loob ng ahensya. Idinetalya ng kalihim ang kanilang mga nagawa kasama na ang pagre-rekomenda ng pagsasampa ng mga kaso laban sa 87 o 87 individuals na sangkot yan sa pakikipagsabuatan at pagpapataguyod o pagpapatupad ng mga proyektong may depekto at hindi sumusunod sa pamantayan. Sa nasabing bilang, 23 naman ang formal na kinasuhan at 9 ang mga matagumpay na naaresto at 90 empleyado naman ang ahensya ang sinuspinde bilang bahagi ng investigasyon at pagpapanagot. Bukod pa rito, kinumpirma ng ahensya na nakapagbalik na sila ng 150 million pesos na nagmula sa mga pondong ninakaw sa isang proyekto sa flood control at karagdagang 48 million pesos na nanggaling naman yan sa matagumpay na pagbibenta ng mga luxury cars sa auction na isinagawa ng Bureau of Customs. Dagdag pa rito iniulat ni Secretary Dizon na naipa-freeze na rin ang tinatayang 13 billion pesos na halaga ng mga assets na may kaugnayan sa mga ilegal na aktibidad. Kabilang sa mga freeze na assets ang 4,679 bank accounts na sinisiyasat sa pakikipagtulungan sa Anti-Money Laundering Council. Binigyan din ni Dizon ang positibong epekto ng kanilang mga hakbangin sa pagpapababa ng presyo ng mga pangunahing materyales kaugnayan sa mga konstruksyon na inaasahang makakatulong sa pagpapadali at pagpapabilis ng mga proyekto. Sa huli mga Kabombot Star Nation, ipinagmalaki rin ng kalihim ang isasagawang malawakang recruitment process sa susunod na taon na naglalayong magdala ng mga bagong talento at kasanayan sa kanilang ahensya upang higit pang mapabuti ang kanilang serbisyo publiko. Oras sa 6 na minuto makalipas ang 7 ng umaga. Ikinatuwa naman ng maraming senador ang pagkakapasanga sa Bicameral Conference Committee ng panukalang 6.7 trillion pesos mahigit na pambansang budget para yan sa susunod na taon. Sa isang pahayag na labas ng Senate Majority Block, ipinahayag nila na ang budget na ito ay walang kaparis pagdating sa transparency. Ayon sa kanila, ito ang pinaka-transparent na budget na nailatag sa kasaysayan dahil ang bawat detalye ng talakayan at mga proseso ng paggawa ng panukalang ito ay bukas at maaaring masubaybayan ng publiko. Binigyang diin ng Senado na ang publiko ay naging saksi sa bawat hakbang ng pagbuo ng budget mula sa simula ng mga briefing at masusing debate sa plenaryo hanggang sa pagpupulong ng Bicameral Conference Committee. Ito ang bagong pamantay na isitatag at panatili ng Senado, isang bukas, malinaw at madaling masuring proseso ng pagbabudget na maaaring tutukan at siyasatin ng publiko anumang oras nilang gustuhin. Idinagdag pa ng mayorya na walang lihim na usapan na naganap, walang biglaang pagdaragdag ng mga proyekto na hindi dumaan sa tamang proseso at walang pagbabago na hindi sumailalim sa masusing pag-usuri ng publiko. Bagamat kinikilala ng Senado na walang perpektong budget, naniniwala sila na ang budget na ginawa ng hayagan at may partisipasyon ng publiko ay mas matibay at mas lehitimo.
Tiniyak ng Senado na ipagpapatuloy nila ang ganitong pagiging bukas at malinaw sa mga susunod na budget cycle upang mas tumibay ang tiwala ng publiko, hindi lamang sa mga numero at datos, kundi pati na rin sa mismong proseso ng paggasta ng pondo ng bayan. Samantala, ikinatuwa naman ng Department of Agriculture ang naging desisyon ng Kongreso na dagdagan at dublehin ang pondong nakalaan para sa pagpapagawa at pagpapasaayos ng farm-to-market roads sa ilalim yan ng national budget para sa year 2026. Ginawa ng ahensya ang pahayag kasunod na naging pag-aproba ng Bicameral Conference Committee sa pagtaas ng pondong inilaan para sa mga farm-to-market roads. Ang pondo ay tinaas sa 33 billion pesos na dating nakatakda lamang sa 16 billion pesos. Simula sa taong 2026, ang Department of Agriculture na ang siyang namamahala at mga ngasiwa sa pagpapaunlad, pagpapagawa at pagmimintina ng mga farm-to-market roads sa buong bansa. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco T. Laurel Jr., ang Department of Agriculture ay nagsisimula ng maghanda para sa bago at mas malaking responsibilidad na ito. Para masiguro ang transparency at accountability sa lahat ng proyekto, magtatayo rin ang Department of Agriculture ng isang grupo o task force na magbabantay at susubaybay sa progreso ng mga proyekto. Kasabay nito, ilulunsad din nila ang isang digital monitoring portal kung saan maaring masubaybayan ng publiko ang estado ng bawat proyekto. Dahil sa pagdoble ng pondo, inaasahan ng ahensya na makakapagtayo sila ng mahigit 2,000 na kilometro ng bagong farm-to-market roads sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Sa puntong ito, kuha na tayo ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nga inanunsyo itong arrest warrant laban kay Sara Diskaya at siyam na iba pang individual na dawit ho doon sa Ghost Flood Control Project sa Davao Occidental. Samantala, ang Palasyo Malacanang kumpiyansang malalagdaan ni Pangulong Marcos ang 2026 national budget bago matapos ang taon. May buong detalye si Bombo Annalise Soberano. Kinumpirma ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na naglabas na ng arrest warrant ang korte laban sa 10 individual kabilang ang kontratistang si Sara Diskaya sa ugnay ng 96.5 million Ghost Flood Control Project sa Davao Occidental. Ayon sa presidente, ang mga akusado ay nahaharap sa non-bailable sa kasong graft at malversation. Si Diskaya ay kasalukuyang nasa kustodiya ng National Bureau of Investigation habang 8 sa mga sangkot na opisyal ng Department of Public Works and Highways ang nagpahayag din ng intensyong sumuko. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Po akong update tungkol sa iba't ibang kaso tungkol sa flood control na mga problema sa mga iba't ibang kontrata. Ipapaabot ko po sa inyo na ang 96.5 million na Ghost Flood Project sa Davao Occidental, naglabas na ng warrant of arrest ang korte laban sa 10 pangunahing sangkot dito sa anomalyang ito. Ang mga akusado ay nahaharap sa kasong graft at malversation. Ito pong mga kasong ito, hindi po bailable ito. Hindi pwedeng bayaran ang kanilang para sila makalabas sa kulungan. Kabilang na po rito si Sara Diskaya na sa kasalukuyan ay nasa kustodiya ng NBI. Bukod dito, may 8 opisyal pa ng DPWH ang nagpahayag na kagustuhan nilang sumuko. Binigyang diin din ni Pangulong Marcos na simula pa lamang ito ng mas malawak na investigasyon ng gobyerno sa mga irregularidad sa mga flood control projects sa iba't ibang panig ng bansa. Sinabi ng Pangulo, tuloy-tuloy ang investigasyon at pagsasampa ng kaso laban sa lahat ng may mga sangkot sa iskandalo. Samantala, tiniyak din ng Pangulong Marcos na bukod sa pananagutan sa batas, sisikapin din ng gobyerno maibalik sa kaban ng bayan ang pondong nagmula sa buwis ng mamamayan. Muli si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ito po ay patuloy namin ang gagawin at simula lang po ito at patuloy namin ito imbestigahan at kakasuhan lahat po ng may kinalaman sa mga iskandalo na nakikita natin sa mga flood control project. At titiyakin po natin na hindi lamang sila ay makakasuhan kundi maibalik ang pera ng ating mga binayad ng ating mga kababayan
ay ibalik sa kaba ng ating budget. Samantala, hindi pa rin nagbabago ang posisyon ng palasyo na mapipirmahan ni Pangulong Marcos ang panukalang 2026 na national budget bago matapos ang taon. Ito ang inihayag ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Ito ay sa kabila din ng anunsyo na sa December 29, 2025 ang ratification ng panukalang pambansang budget para sa susunod na taon. Pero sinabi ni Castro, ayaw ni Pangulong Marcos ng reenacted budget. Tiniyak din ng House of Representatives na walang reenacted budget at maipapasa ito sa tamang oras ang ating budget na para sa fiscal year 2026. Ayon kina Representative Micaela Swansing at Senator Sherwin Gatchalian, kapwa co-chair ng BICAM, nag-overtime ang panel upang masunod ang mga deadline at masigurong tuloy-tuloy ang operasyon at serbisyo ng gobyerno. Kumpiyansa din ang mga mambabatas na walang ibibito ang Pangulo dahil sa malapit na koordinasyon sa Department of Budget and Management at sa iba pang mga ahensya. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, inanunsyo ng Palasyo Malacanang ang suspensyon ng trabaho sa lahat ng tanggapan ng gobyerno sa Disyembre 29 nitong kasalukuyang taon at Enero 2 taon 2026 kaugnay ng pagdiriwang ng bagong taon. Ayon sa Memorandum Circular No. 111 na nilagdaan ni Acting Executive Secretary Ralph Recto, layunin ng hakbang na bigyan ng sapat na panahon ng mga kawani ng gobyerno na makapagdiwang at makabiyahe pa uwi sa kanilang mga probinsya. Mananatiling bukas sa mga ahensyang nagbibigay ng pangunahing serbisyo, kabilang ang kalusugan at mga tanggapang may kinalaman sa kahandaan at pagtugon sa mga emerhensya. Ipinaubay naman ng Palasyo Malacanang sa mga pribadong kumpanya ang desisyon kung magsususpindi rin ng trabaho sa naturang mga petsa. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, tuloy-tuloy ang pagtutok ni First Lady Lisa Araneta Marcos sa mga preparasyong isinasagawa para sa nakatakdang chairship ng Pilipinas ASEAN 2026. At sa social media post ng unang ginang, makikita dito ang ilang mga pulong na pinangungunahan nito na may kaugnayan pa rin sa patuloy na paghahanda sa nabanggit na malaking international event na gagawin naman dito sa ating bansa. Isa na dito ang isinasagawang pagpupulong naman sa Coconut Palace na isa sa mga venue na pinag-aaralan at inihahanda para yan sa pulong at aktibidad na may kaugnayan pa rin sa Association of Southeast Asian Nations Summit at iba pang mga events. Kasama ding binisita ng First Lady ang Likhang Filipino Center habang kasama din sa pinuntahan nito ang Pasig River Esplanade bilang parte ho ng preparasyon ng hosting ng Pilipinas sa naturang summit. Sa caption nito sa kanyang social media post ng unang ginang, sinabi nito ang pagbisita sa naturang Pasig River ay upang tingnan kung paano pa mas malilinis ang naturang lugar. Sa iba pang balita, mga kabombo Star Nation, mariing itinanggi naman ang kampo ni Ramil Madriaga na sinasabing dating aide ni Vice President Sara Duterte ang paratang na may koordinadong hakbang upang siraan ang Vice Presidente. Ayon kay Attorney Raymond Palad, wala umanong kinalaman si Madriaga sa mga kasong graft at plunder na inihain kaugnay ng umano'y maling paggamit ng 612.5 million pesos confidential funds ni Vice President Sara Duterte. Giit ni Attorney Palad, hindi sila nakikipag-ugnayan sa mga naghain ng reklamo. Anya, kung susuriin ang affidavit ni Madriaga, wala itong kaugnayan sa mga natuklasan ng Commission on Audit, kabilang ang 73 million pesos na notice of disallowance at ang paggamit umano ng 125 million pesos sa loob lamang yan ng 11 araw o 11 days na mga isyong binabanggit sa reklamong plunder. Nauna nang iginiit ni Madriaga na may mga drug dealer at Philippine offshore gaming operators na nagpupondo umano sa grupong Inday Sara Duterte
Duterte is my president o itong isip Pilipinas. Sa kanyang affidavit, sinabi niyang personal niyang natukoy ang ilang individual habang umano'y kumukuha siya ng mga bag na puno ng pera sa iba't ibang lugar. Samantala, kinumpirma ni Palad na alam ng legal team ang hiling ni Madriaga sa National Bureau of Investigation na magsagawa ng forensic examination sa 3 cellphone na dati nang nasamsam sa kanya kaugnay ng isang nakabinbing kasong kriminal. Ang mga naturang cellphone ay umano'y nasa kustodiya ng Manila Regional Trial Court, Branch 21. Samantala, ibinunyag naman ng abogado ni Ramil Madriaga na itinuturong umano'y bagman ni Vice President Sara Duterte na 2 beses umanong binisita ng Vice Presidente itong si Madriaga sa loob ng Bureau of Jail Management and Penology Annex 2 kung saan inalok umano siyang tulungan sa pamamagitan ng pakikipag-usap sa isang hukom kaugnay ho ng kasong kidnapping na kinakaharap nito. Ayon kay Attorney Raymond Palad, base ang impormasyong ito sa isang liham ni Madriaga at sa iba pang pinagkukuhanan na umano'y o pinagkukunan na umano'y nagkumpirma ng mga pagbisitang ito. Gayunpaman nang tanungin kung may CCTV footage o logbook na magpapatunay na sa mga naturang aligasyon, sinabi ni Palad na mas mainam umanong ang Bureau of Jail Management and Penology ang tanungin hinggil dito. Sa isang liham na ipinadala ni Madriaga sa kanyang abogado, sinabi nito na 2 beses umanong nagtungo ang Vice Presidente sa kulungan kabilang isang pagbisitang naganap naman ng 10 oras ng gabi. Dagdag pa niya ilan sa mga kasamang bumisita ay ang tauhan umano ni Duterte. Nauna lang magsumite si Madriaga ng isang notarized affidavit sa Office of the Ombudsman kung saan iginiit niyang nagasagawa siya ng malaking cash deliveries para kay Duterte. Ayon pa sa kanya, pinondohan umano ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO at mga drug lord ang isang pambansang kampanya para sa bise. Samantala, sinabi naman ng Office of the Vice President na nasagot na ang mga isyong may kaugnayan sa affidavit ni Madriaga na isang pahayag na ilabas naman noong Disyembre 13. Sa iba pang balita, mga kabombot Star Nation, nag-alok naman ang North Luzon Expressway o NLEX ng libreng toll fee sa Pasko at Bagong Taon. Ito ay magiging libre sa oras ng 10 ng gabi sa Disyembre 24 hanggang alas 6 ng umaga ng Disyembre 25. Ganon din sa December 31 na mula alas 10 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga ng Enero 1. Magiging libre din ang toll fee sa Subic-Clark-Tarlac Expressway o SLEX at NLEX Connector. Bubuksan din nila ang counterflow lanes mula alas 5 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Oras 20 minuto makalipas ang 7 ng umaga. Ang Bureau of Custom naman papanagutin ang mga shipping companies na bigo o hindi tinupad ang kanilang mga tungkulin na ma-deliver ang mga balikbayan boxes ng mga overseas Filipino workers. May buong detalye dyan si Bombo Angelo Aganan. Bombo Victor, tiniyak ng Customs Commissioner Ariel Nepomuceno na papanagutin ng Bureau of Customs o BOC ang mga deconsolidators o shipping companies na sinasabing nabigong magbayad at nagpabaya sa mga balikbayan boxes ng mga OFW na nagpadala ng mga ito. Ayon kay Nepomuceno, mayroon na silang natukoy na 11 kumpanya at nakaban na ang mga ito para hindi na ito tuluyang makapanloko at makaperwisyo ng ating mga kababayan na nagtatrabaho abroad at nagpapadala ng mga balikbayan boxes pauwi dito sa bansa. Dagdag pa nito, nagiging modus na daw umano ng mga shipping companies ang hindi pagsunod sa mga tungkulin nito sa pagdi-deliver ng mga balikbayan boxes. Batay yan sa pagsisiyasat na sinagawa ng BOC kung saan lumalabas na may mga kumpanyang 3 beses nang ginawa ang pagpabaya sa mga kargamento kung kaya't hindi ito na ilalabas sa customs. Binigyan din ni Commissioner Nepomuceno na hindi na nila hahayaan pang makaulit ang mga kumpanyang ito. Lalo pa ang BOC ang lumalabas na may kasalanan na hindi na di-deliver ang mga balikbayan boxes. Kung titignan ito sa mga website ng mga kumpanya, aniya, susubukan din ng BOC na habulin at panagutin ang mga kumpanya sa iba't ibang bansa na patuloy na tumatanggap ng mga padalang balikbayan boxes, ngunit hindi naman ito pinoproseso ng maayos. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging pahayag ni Bureau of Customs Commissioner Ariel Nepomuceno. Pinabayaan nila obligasyong ilabas, asikasuhin itong mga boxes na ito. Again, 50,000 plus up to 130,000 plus
more or less 100,000 families yan. Dapat iban. Ngayon nakaban na. Oo. Ganito kasing gimmick nung iba eh. Nagkamali, tapos nagtatayo ng bagong kumpanya. Palit pangalan. So technically, nakakalusot pa. Ngayon, hindi na mauulit yan. Ganito, yung deconsolidators, kaya natin panagutin yon kasi nasa bansa natin yon. Yung consolidators na nakarehistro sa abroad at yung halimbawa yung Makati Express, foreign-owned yan sa Qatar. Wala sa kapangyarihan ko yan. No? Subalit, uusap pa kami muli ng NBI kung paano namin tignan in a sort of a collusion or conspiracy yung large-scale estafa na pwede namin isampa. Hindi pa ako sigurado ron kasi ibang jurisdiction yun eh. Sa abroad yun. Komplikado yun, pero pipilitin na. Sa ngayon, sinimulan na ng DOC ang delivery rollout ng mga balikbayan boxes na matagal nang nakatingga sa kanilang bodega. Bagamat na proseso umano ito dahil sa dami ng mga balikbayan boxes na umabot sa higit 130,000, target pa rin ang ahensya na ma-deliver ang mga ito bago magpasko hanggang sa unang linggo ng Enero 2026. Samantala, ngayon naman ang ika-4 na araw ng tradisyonal na simbang gabi ng simbahang Katolika. Ipinagdaraos ito ng mga Katoliko bilang paghanda sa karawan ni Jesucristo. Nagsimula ng simbang gabi sa Digalyo noong December 16 at matatapos naman sa December 24. Napapanatili naman itong mapayapa dahil ang seguridad na binibigay ng Philippine National Police o PNP na nagtalaga ng mga pulisya sa buong bansa para matiyak ang maayos at ligtas na pagdaraos ng mga misa. At yan ang ulat mula dito sa Bureau of Customs sa Manila. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Angelo Ganan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago tayo umusad sa iba pang malalaking balita, usapang food supplement for kids muna tayo. Nasabi mo na ba at some point sa buhay mo, buti na lang ang tangkad ko. Hanggang ngayon, iyan pa rin ang hiling ng mga moms para sa kanilang kids. Buti na lang ang cherry pear syrup na may CGF, tulong sa proper growth and development ng mga chikitings with proper diet and exercise. Meron pang lysine, taurine at essential vitamins. Kaya sa bawat compliment sa height nila, proud na proud si Mami. Mahalagang paalala, ang cherry pear syrup ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa pagpapatuloy ng ating mga balita, maglulunsad naman ang Department of Public Works and Highways ng malawakang recruitment drive sa mga universidad at kolehiyo sa buong bansa simula sa buwan ng Enero sa susunod taon. Ito ang kinumpirma mismo ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon. Ayon kay Dizon na naghahanap siya ng mga batang inhinyero at accountant na magpapatuloy ng mga reformang sinimula nito kasunod ng kontrobersiya sa mga flood control projects sa bansa. Aniya, personal siyang iikot sa mga paaralan o sa mga universidad at kolehiyo upang hikayatin ang mga bagong graduate na pumasok sa ahensya. Mayroon manong humigit kumulang 2,000 bakanting posisyon sa Department of Public Works and Highways bukod pa sa mga pwestong nabakante dahil sa suspensyon at pagtanggal ng ilang opisyal na sangkot sa malawakang anomalya. Hinimok ng kalihi mga bagong graduate na maging bahagi ng reforma at huwag magpadala sa katiwalian sa kabila ng mababang tiwala ng publiko sa kanilang ahensya. Sa iba pang mga balita, iniling naman ng Office of the Public Counsel for Victims sa pre-trial chamber ng International Criminal Court na agad magtakda ng bagong petsa para yan sa confirmation of charges hearing laban kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ito'y matapos na matukoy ng mga ekspertong itinalaga ng korte na siya ay fit to stand trial. Sa isang dokumento, sinabi ni Principal Counsel Paulina Masida na kanyang ganap na makilahok o kayang ganap na makilahok ni Duterte sa pre-trial proceeding alinsunod sa Rome Statute. Kaya dapat nang idaos ang pagdinig sa lalong madaling panahon bilang paggalang sa karapatan ng mga biktima sa mabilis na proseso ng kaso. Ang pagdinig ay orihinal na nakatakda sana noong Setyembre 23, ngunit ipinagpaliban matapos humiling ang kampo ni Duterte dahil sumunoy issue sa kanyang kalusugan. Si Duterte nga ay maalalang inaresto noong Marso 11 at pagdating yan mula Hong Kong kaugnay sa investigasyon ng International Criminal Court sa kanyang war on drugs at agad na mga dinala dyan ho sa The Hague, Netherlands.
Sa iba pang balita mga kabombo, Star Nation, ng Highway Patrol Group Investigation Management Division Chief si Bak sa pwesto matapos na mambugbog at manutok ng baril sa isang patrolman sa loob mismo yan ng Campo Crame. Alamin natin ang buong balita sa pag-ulat ni Bombo Bea Piniza. Sinibak na sa pwesto ang isa sa mga matataas na opisyal ng Philippine National Police Highway Patrol Group matapos ang umano'y pambubugbog at panunutok nito ng baril sa kapwa pulis sa loob mismo ng Camp Crame sa Quezon City. Ayon kay Highway Patrol Group Director Police Brigadier General Hansel Marantan, kinilala ang pulis bilang siyang hepe ng Investigation Management Division ng kanilang unit. Ani Marantan, naganap ang pambubugbog nitong Disyembre 16, ilang oras lamang ang makalipas matapos ang kanilang Christmas party. Maliban dito ay nakusahan din si Walin na nagbanta pa umano sa buhay ng patrolman na sangkot sa insidente. Paliwanag naman anya ng opisyal, nagalit siya dahil sa umano'y natanggap niyang labis sa pambabastos mula sa biktima. Okay. Ito yung nangyari, very unfortunate. We don't tolerate such thing, and it's a thing that should not happen, but it happened. So my apology because of the inconvenience it brought you. Nag-apologize po kami sa inyo. Ngayon, ang ginawa ho ng Highway Patrol, so I have to act like a father to the members of the HPG because I am the HPG director. So I have to be objective with it. So Colonel Walin now is relieved as H7 and placed under PIHAS. We have submitted formal report of our actions taken before the office of the Chief PNP, before the office of the Vice Chair, and before the office of the SILG. We have attached the medical legal reports among others kasi we subjected the alleged victim sa medical examinations because we'll be using that for the filing of cases administratively and criminal. Agad namang nilinaw ng biktima na kinilala naman bilang si Patrolman Sherwin Importa na hindi niya palaging nakakasalamuha ang opisyal at kailanman ay hindi niya ito binastos. Kwento niya, inaayos siya lamang ang parking ng Highway Patrol Group nang bigla na lamang anya siyang binabaan ng bintana at tutukan ng baril ng opisyal. Halos kalahating oras din anya siyang binugbog at pinagmumura ng opisyal na sa hindi niya malamang rason. Bali po pupunta po ako nun sa parking para po maglipat lang po nung nakapark po doon na tire lock nga po is nung after po nung nabayaran po yung tire lock doon is lilipat ko na po, and then may isang sasakyan po na papalabas na biglang binaba yung bintana, din nagload ng baril, din bumaba po siya, and then doon na po nangyari yung incident. Samantala, tiniyak naman ni Marantan na nakatakda ng sampahan ng mga administratibo at kriminal na mga reklamo ang dating Investigation Management Division Chief bilang pagpapakita na hindi sinususugan ng Philippine National Police ang mga gawain na ito ng mga tiwali at mapang-abusong pulis. Mula dito sa Quezon City, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Bea Piniza. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Oras 30 minuto makalipas ang ikapito ng umaga. Sa puntong ito ng ating balitaan, nasa linya na ho ng ating komunikasyon, walang iba ang tagapagsalita ng Philippine Coast Guard, si Captain Noemi Cayabyab. Makibalita tayo hinggil ho sa buhos pa rin at preparasyon ho ng Philippine Coast Guard dito ho sa buhos ng mga pasaherong magsisiwian ngayon sa kanilang mga lalawigan. Magandang umaga, Captain. Welcome to the program. Yes, magandang umaga rin po at lahat po nakikinig sa ating programa. Opo, thank you so much po sa pagpapaunlak sa aming paanyaya. Si Bombo Victor po ito together with Bombo Jai. Unang-una, Captain, 6 na araw na lang, Pasko na. At dagsa na rin ho itong mga pasahero sa mga terminal, maging sa mga pantalan. Kumusta ho ang deployment ng Philippine Coast Guard sa ngayon? Yes, inaasahan po natin, Sir Victor, po ang pagdagsa po ng ating mga pasahero simula po bukas hanggang January 4 po. Kaya nagbigay po ng direktiba ang ating komandante na si Admiral Ronnie Hilgavan. We will be placing po all our regional officer stations and substation nationwide into heightened alert status po para po maalalayan ng ating mga pasahero because we will be anticipating the influx of passengers ngayong holiday season. So kasama po sa pag-deploy ng ating mga tauhan, paglalagay po kasama rin ng ating mga medical teams sa lahat po ng malasakit help desk na ilalagay po sa lahat ng pantalan. Katulong po ang Philippine Ports Authority, Marina,
at kasama po yung ating Philippine Coast Guard Auxiliary. So eto mga medical teams na ito ay tutugon po sa mga medical emergency assistance po ng ating mga kababayan na maaari pong mangyari sa kanilang paglalakbay. And then we will also be deploying, Sir Victor, ang ating mga K9 teams. So we will be in partnership with the PPA for the conduct of the layered security po. At since we will be anticipation po yung pagpunta ng ating mga kababayan sa mga coastal beaches at mga island resorts, tayo rin po ay magsasagawa ng patrol at maglalagay po ng ating mga rescue guards and lifeguard swimmers. And of course, napaka-importante po, Sir Victor, ang pag-i-intensify, particularly ng vessel safety inspection. So we will be conducting pre-departure inspection po sa lahat po ng barko na aalis sa bawat pantalan to ensure po na wala rin pong excess passenger na sasakay sa barko na hindi po kasama sa manifesto. Subukas po pala inaasahan ho ninyo na magisimulang magsidatingan itong mga pasahero sa mga pantalan at mga terminal. So far, matanong ko lamang, ilan ho ang inaasahan ninyong pasahero ngayong holiday season sa mga pantalan at terminal? Sir Victor, last year, we were able to cater 5 million inbound and outbound passenger. So sa buong observance po yan ng holiday season, yung offline biyaheng ayos na ginawa po natin. So this year, we will be anticipating the same number. And kung wala pong weather disturbance during the holiday season, may possibility po na lalaki po itong number na ikikiter po natin. So we were thinking na 5 million but probability na tataas po yan hanggang sa matapos pa itong offline hanggang January 4. Dahil nga ho, bukas dadagsain na ng mga pasahero itong mga pantalan, medyo magiging busy ho ang mga tauhan ng Philippine Coast Guard. Sa ngayon po ba, magpapatupad po ba ang inyong hanay ng no-leave policy para ho sa inyong mga tauhan ngayong holiday season? Yes, kasama naman po yan, Sir Victor, sa aming trabaho. The more na holiday season, the more na may mga ganitong pagkakataon po, lahat po ng ating mga tauhan po ay naka-alert na po yan. Naka-full alert po kami. So lahat po ay wala pong, although we will be observing holiday season sa iba pong yung mga administrative na mga offices, but definitely sa lahat po ng operating units po natin, doon sa mga stations, substations in regional office, lahat po yan naka-full alert status po. Captain, may katanungan rin ang aking kapartner dito, si Bombo Jai. Bombo Jai, go ahead. Yes. Captain, ano naman yung mga serbisyo ng Philippine Coast Guard sa publiko ngayong maraming nakadeploy na mga Coast Guardians? Yes, una-una po pagdating po sa safety, yung pagsasagawa po natin ng vessel safety inspection, no? So bago po umalis ang barko, sisiguraduhin po natin na lahat sila ay seaworthy to sail. At nabanggit ko nga po kayo na Ma'am Jai, we will not allow any vessel to depart any ports na meron pong excess passenger. Yan po ang striktong direktiba sa atin. And pangalawa po, in coordination of course with other law enforcement agencies, paiigtingin po natin yung seguridad, hindi lamang po sa mga pantalan, kasama po yung mga coastal areas po natin. Kaya tayo po ay nagkakaroon din po ng information campaign sa mga coastal residences po. Kasi naniniwala po ang Philippine Coast Guard na sila po ang ating partner sa ganito mga pagkakataon po. And then pangatlo, yung nabanggit ko po kanina, yung pag-alalay sa pamamagitan po ng paglalagay ng malasakit help desk sa lahat po ng ating pantalan. And bukod po dyan, Ma'am Jai, meron din po tayong deployment ng ating mga tauhan sa lahat ng LRT, MRT. So yan po ang tutulo rin po sa pag-i-ensure ng seguridad ng ating mga biyahero. Nais rin namin malaman na Captain, kumusta naman yung mga pamamahagi ng ayuda sa ating mga mangingisda doon sa West Philippine Sea? May mga susunod pa ba na aktibidad na katulad nito? Yes, definitely po Ma'am Jai, patuloy po ang ating programa. Yan ay programa naman po ng ating Pangulo. So continue naman po ang ating presence dyan at pakikipag-ugnayan po sa iba't ibang ahensya. Okay, thank you so much, Captain. That's all on my end. Bombo Victor, anything to add? Captain, baka panghuli na lamang, baka meron ho kayong paalala sa mga pasahero ho na magtutungo sa mga terminal at pantalan ngayong holiday season. Go ahead po, Captain. Maraming salamat po, Sir Victor. So ang amin lang pong constant reminder sa ating mga kababayan na uuwi po sa kanilang mga probinsya at gagamit po ng mga sasakyang pandagat. Unang-una ay bumili po tayo ng maaga ng ating ticket. Pumunta rin po tayo ng maaga sa pantalan. So Sir Victor, we advise them, lalo doon sa mga major ports, for example, yung Batangas,
na nag-cater po ng iba't ibang pasahero papunta sa iba't ibang area, at least 3 hours po. Kasi definitely they will be undergoing layered security na ginagawa po ng Philippine Coast Guard at Philippine Ports Authority. And then wag po tayo magdadala na anumang prohibited items katulad po ng mga flammable at explosives para maiwasan po ang pagkaantala sa ating mga biyahe. At sa mga gagamit naman po ng mga motor bankas or motorboats, ay palagi po tayong sumunod, particularly sa pagsusuot po ng mga life jacket at sa mga mag-i-engage po doon sa mga coastal beaches at any water activities, ay wag po tayong lalangoy or mag-engage into that activities kung tayo po ay nakainom ng alak para maiwasan po ang anumang insidente. Maraming salamat po, Sir Victor. With that, Captain, maraming salamat po sa mga impormasyon na ibinahagi mo sa mga tagapakinig at mga manonood ng Bombo Radyo. Magandang umaga, Captain. Magandang umaga po at maraming salamat po. Mga kabombot ka, Sir Nason, nakapanim natin walang iba ang tagapagsalita ng Philippine Coast Guard, si Captain Noemi Kayabyab. Bombo International News. Mahigpit na ipinagutos ngayon ni Australian Prime Minister Anthony Albanese ang pagtugis sa mga hate speech. Ang hakbang na ito ay kasunod ng nangyaring pamamaril sa Bondi Beach kung saan tinarget dito ang Jewish Festival. Sinasabing insidente ay nagresulta sa pagkasawi ng 15 katao. Sinabi ng Prime Minister na ang bagong batas ay target ang mga sinumang nagpapakalat ng kaguluhan. Mayroong matinding kaparusahan ang sinumang leader at preachers na magpapakalat ng nasabing kaguluhan at hate speech. Pagtitiyak man ito na lahat ng mga Jewish Australian ay ligtas sa kanilang bansa. At sa iba pang balita, Makabombo Star Nation, sa ibayong dagat pinapabilisan na ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa leader ng European Union na aprubahan na ang planong pagbibigay sa kanila ng mga frozen assets ng Russia. Ilang buwan na kasing nauubusan ng cash ang Ukraine at kapag magtatagal pa, mababawasan na ang paggawa nila ng mga drones. Halos lahat kasi ng assets ng Russia na nagkakahalaga ng katumbas ng mahigit 15 trillion pesos ay nasa Euroclear na isang Belgium-based organization. Una nang nagbanta Russia sa European Union na huwag gamitin ang kanilang pera para punduhan ang Russia. Sa ngayon ay pinag-aaralan pa rin ng European Union ang nasabing plano para magtulungan ang Ukraine. Mga kabombat ka sa Nation, kuha muna tayo ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan. Dako muna tayo mga kabombo dyan ho sa pinakamalaking pantalan dito ho sa ating bansa, ang Manila North Port. Nasa linya ho ng ating komunikasyon, walang iba si Manila North Port Manager Janalisa Rebong. Magandang umaga, ma'am. Welcome to the program. Magandang umaga po, sir. Si Bombo Victor po ito together with Bombo Jai. Unang-una, ma'am, kumustahin lamang po natin itong inyong monitoring sa bilang naman ng mga pasahero ngayon dyan ho sa Manila North Port. Go ahead po. Sa ngayon po, medyo mataas na po ang bilang ng pasahero natin. So far, ma'am, dahil nga syempre itong ating mga kababayan hindi may iwasan itong magdala ho ng mga pasalubong sa kanilang mga mahal sa buhay sa mga probinsya. Well, iba't iba yung kanilang mga dinadala. So may mga nakumpis ka na ho ba kayong kontrabando sa mga pasahero? Wala pa naman po sa ngayon. Mahigpit po kasi nating pinatutupad yung atin pong pag-i-screen ng kanilang mga bagahe. At may mga paalala din po kasi tayo sa ating mga pasahero. Nakapaskil po din yan sa ating mga pantalan. Yung po mga ipinagbabawal na items po na dalhin on board. Ma'am, may question din dito si Bombo Jai. Ma'am, hanggang kailan kaya ang pinaka-peak ng buhos ng mga pasahero sa Manila North Port? Sa tala po na ibinigay sa atin ng to go, hanggang December 24 pa lang po kasi yung may data tayo. Ano po. Yung pinaka-peak po ay December 21 and 22. Yan po. Yan po yung pinakamarami sa ngayon na estimated number of packs na aalis po from Manila. Sapat ba yung... Going na po yan. Okay. Ma'am, sapat po ba yung bilang ng mga barkong bumabiyahe para ma-accommodate yung ating mga pasahero? Opo. Bali, ang shipping lines lang po kasi natin dito sa Manila North Harbor na nag-accommodate po ng pasahero ay to-go group.
So sila lang po. Pero marami naman po yung biyahe. Meron po tayong Iloilo Bacolod, Bacolod Cagayan, Puerto Princesa, Coron, Jensan, Davao, Cebu, and then Cebu Cagayan. Yan po. Meron din po tayong Dumaguete, Dipolog, Zamboanga. And meron na po pala tayong Siargao na biyahe dito. Yan po. Ma'am Vic? Yes, ma'am. Opo, matanong ko lamang, no, sa tingin niyo po ba may higitan ng bilang ho ng mga pasahero ngayong taon, yung mga naitala namang bilang ng mga pasahero noong nakalipas sa taon? Halos parehas din naman po, kaya lang ngayon po as early as today, December 19, almost fully booked na po kasi yung ating mga slots sa ating mga biyahe. As compared last year na sa ganitong panahon po medyo maluwag pa. So ngayon po kasi sa tala na ibinigay po sa atin ng Tugo, almost fully booked na po. Halos yung iba fully booked na talaga. Kaya po siguro dapat kung makipag-ugnayan po ang ating mga pasahero agad sa ating pong shipping lines para kung fully booked na po ay wag na po silang mag-proceed dito sa Pantalan kasi mahirap po yung chance passenger ngayon Usually pagka ganitong Christmas season, holiday season, hindi po yan kumbaga yung mga nagba-back out po na pasahero, halimbawa nakabook na, hindi na po sila nagba-back out niyan. Kumbaga hindi na sila nagno-no show. Unlike doon sa ibang mga schedule na halimbawa yung November, yung ating Undas, doon meron pa pong ilan-ilan. Pero pag ganito po talagang Christmas and New Year, talagang po yan. Hindi po, kumbaga kapag fully book po talaga. Apo. Bilang panghuli, ma'am, baka meron kayong mga huling tagubilin pa ho sa mga pasahero na gagamit ng inyong Pantalan. Go ahead po. Opo, nasabi na po natin kanina yung tungkol po sa booking. Siguro yun na lang pong mag-ingat din po sa mga scams. Mag-transact lang po sa authorized representative ng ating shipping lines o sa kanilang website for online ticketing. Doon po makikita din nila kung fully booked na or may available pang biyahe. At lagi pong makipag-ugnayan sa ating shipping lines para po sa detalye ng kanilang mga biyahe para po hindi rin maantala ang kanilang pagbibiyahe po. And huwag pong magdala ng mga ipinagbabawal na items kasi kukumpiskahin din po yan pagdating sa terminal. And sa mga pasahero din naman po natin na nagme-maintenance medicine, ang ibig ko pong sabihin ay huwag po natin kalimutan dalhin yon, yung mga gamot po nila dahil mahaba po yung biyahe nila. And sa mga pasahero naman po na may mga nakakahawang sakit like halimbawa may pangilan-ilan pong nagkakaroon pa ng chickenpox sa ngayon and measles. So, wag na po tayong tumuloy din sa Pantalan kapag po may mga ganito tayong kalagayan para hindi na rin po tayo makahawa at i-deny din po kasi yan ng vessel doctor po. At hindi naman din po pwede mag-stay sa terminal kapag may mga ganyang kalagayan para na rin po sa kaligtasan ng iba pa nating mga pasahero. With that, maraming salamat, ma'am, sa pagpapaunlak sa aming imbitasyon ngayong umaga. Magandang umaga. Thank you po. Good morning. Mga kabambad ka sa nation, na kapanay mo natin, walang iba si Manila Northport Manager Janalisa Rebong. Patuloy sa ating balitaan, ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board patuloy na inaaral ang legalidad ng surge fees ng mga transport network vehicle service. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat ni Bombo Jovino Galang. Pinag-aaralan na ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang legalidad ng surge pricing ng mga transport network service. Ayon kay Attorney Vigor Mendoza, ang chairman ng LTFRB, na inatasan na sila ni Transportation Secretary Giovanni Lopez na pag-aralan ang nasabing usapin na ipapatupad ang surge pricing sa Disyembre 20. Sa pag-aaral, whether there is legal basis to continue the
Kasama po yan. And to that effect, humingi na nga tayong tulong sa ating Department of Justice para magkaroon ng opinion once and for all. Dukan na ang legality. Sinasabi ko natin sa kanila, wag natin gawing hostage ang ating mga nakay. Yan ang boss natin, pakain sa ating mga pamilya. Walang kasasakay, wala tayong pamasahing tatanggap. Pero nakausap po natin sila, we continue our dialogue, bukas naman ang ating pintuan sa mga tanong nila. No? Napaliwanagan namin, we're very thankful sa ating mga driver TNVS, no? Na nakikita ng pansandalian lang to para mapag-aralan natin mabuti. In fact, ang timeline na to hanggang January 4 lang naman. Pinasalamatan din ito ang mga TNVS dahil pumayag sila na ituloy ang surge pricing rate na ipad ng LTFRB para makakuha sila ng datos at handa naman sila sakaling ituloy ng TNVS ang banta ng ito na mag-offline. Enough time to accumulate yung datos na kailangan natin para pagdating ng Enero, meron tayong sapat na impormasyon para magkaroon ng maliwanag, reasonable at katanggap-tanggap na fair matrix para sa TNVS. Hindi lang ng konting palugit ang ating mga TNC dahil may konting problema doon sa live. Hindi lang on the front end, no? Kasi gusto ko masigurado na in the back end, hindi kayo kakalta to remove yung auto commission nila, no? So, sabi nila maayos daw nila by Saturday. So, by Friday, Saturday, ma-implement na po natin to. Ako si Bombo Juvino Galang and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Sa puntong ito ng ating balitan mga kabombo, kuha tayo ng update dyan sa may Benguet. Pahinggil pa rin ho dito sa nangyaring ang pagkakasawi ni dating Department of Public Works and Highways Undersecretary Catalina Cabral, kung saan nga natagpuan ho itong wala ng buhay dyan ho sa isang bangin sa may Tuba, Benguet. Na may live report dyan ang Bombo Radio Baguio. Yes, Bombo Jaira, Bombo Victor, sa pagkakataong ito, live tayo sa site malapit sa Buod River kung saan natagpo ang wala ng malay si dating DPWH Undersecretary Maria Catalina E. Cabral, kung saan yung mismong kinakatayon natin hanggang doon sa mismong pinahulugan DPWH Undersecretary ay tumatay ng 20 kilometro ang lalim mula sa kalsada Bombo Jaira at saka Bombo Victor. At sa inisyal na ulat ng Benguet Provincial Police or Tuba Municipal Police Station, dakong alas 3 ng hapon, Disyembre 18, bumiyahe ang biktima kasama ang kanyang driver patungong La Union na sakay ng isang Toyota Carnivala. Pagdating sa Quezon Road, Mamala, Camp 5, Camp 4, Tuba, hiniling umano ng biktima sa driver na huminto at iwan siya sa lugar. Ayon sa driver na si Ricardo Munoz Hernandez, umalis siya patungo sa isang gasoline station. Ngunit nang bumalik bandang alas 5 ng hapon, wala na ang biktima. Sinubukan pa niyang hanapin ito sa lugar at naging sa isang hotel sa Baguio City. Subalit bigo pa rin ito. Bandang alas 7 ng gabi, muli bumalik ang driver sa lugar at nang hindi pa rin natatuan ng biktima, na-report niya ang insidente sa Butte Police Station 8 ng Baguio City Police Office. Agad na rumuspote ang mga pulis at dahong alas 8 ng gabi, natagpuan ang biktima na walang malay sa gilid ng Buod River, tinatayang 20 hanggang 30 metro ang lalim. Kagad na humingi ng tulong ang Tuba Municipal Police Station sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office at Bureau of Protection ng Tuba upang may sagawa ang retrieval ng biktima. Nakipag-ugnayan na rin ang pulisya sa Benguet Provincial Forensic Unit. Sa ngayon, patuloy pa rin ang pakikipag-ugnayan natin sa mga otoridad habang nagpapatuloy ang investigasyon sa naturang insidente upang makumpirma ang tunay na dahilan ng pagkakasawi ng ating dating Department of Public Works and Highways Undersecretary Cabral. Pero sa huling report natin na nakuha mula sa Tuba Municipal Station, ang driver ng naturang biktima ay nasa Irisan Funeral Homes, pati na rin ang bangkay or ang labi ng biktima at andun na rin po ang mga kapamilya ng nasabing biktima. So sa ngayon ay bigo pa rin nating makuha ang statement mula sa Chief of Police ng Tuba Municipal Station, pero patuloy pa rin ang pagkuha natin ng iba pang impormasyon mula sa mga otoridad. Bombo Baguio? Yes. Matanong ko lamang kung kinukonsidera ba ng Benguet authorities itong ang
posibleng pagkakaroon ng foul play at ang huling kasama nitong si dating Yusek Cabral ay yung kanyang driver. Well, isa ba sa itinuturing ngayon na suspect itong kanyang driver? Oo, Pompo Victor, sa ngayon ay yan pa lang ang inaalam po ng mga otoridad. Kasi hanggang sa ngayon yung driver ay nandun. Kasama rin po ng itong nasa Irisan Funeral Homes dito sa Baguio City. At inaalam pa nila yung possible na ibang anggulo kung may foul play nga ba na nangyari dito sa nangyaring insidente. Dahil kung tinitignan natin na mismo dito sa area kung saan natagpuan itong biktima, mula doon sa pinuntahan ng driver, medyo malapit na ang distansya ng gasoline station ng Bombo Victor. Kaya yan pa ang muling tinitignan, iba pang anggulo na tinitignan po ng mga otoridad mula sa Tuba Municipal Station at pati na rin po ang Benguet Provincial Police Office, Bombo Victor. Maraming salamat. Mula dito sa Baguio City, ako si Bombo. This is Bombo Radio Philippines, #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo. Mula dyan sa may Baguio City, dako naman tayo sa iba pang mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan sa lalawigan. Ang pagtaas ng taripa, mas masusuportahan ang agrikultura ng Pilipinas. Ay naprobahang pondo naman para yan sa Farm to Market Road. Suportado naman ang grupong Sinag. May ibang detalye dyan ang Bombo Radio Dagupan. Naniniwala ang Samahang Industriya ng Agrikultura o Sinag na mas masusuportahan ang agrikultura ng bansa kung hindi mananatili sa 15% ang taripa at mas itataas pa ito. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Jason Kainglet, ang Executive Director ng naturang grupo. Bumaba man ang presyo ng taripa sa world market, subalit hindi naman ito nakitaan ng magandang epekto sa bansa. Bagkus tumataas pa ang presyo ng bigas. Anya ikinalugi lamang ito ng mga producer at umabot sa 30 billion pesos ang nawala sa gobyerno. Dahil dito nawalan pa ng pondo ang ilang programa at proyekto na dapat ilalaan sa mga lokal na magsasaka. Ngayong umani na, ang mga magsasaka ay nananatiling mababa pa rin ang farm gate ng palay. Hindi pa rin umaabot sa 14 to 15 pesos kada kilo ng palay at hindi ito sapat upang mabayaran ang mga inutang ng mga magsasaka. Sinusuportahan ni Kainglet ang pagtaas sa 35% ng taripa upang hindi na ikalugi pa ng bansa ang pagpasok muli ng importasyon kapag napawalang bisa na ang import ban. Gayon din sa pagpapatalsik kay Department of Economy, Planning and Development Secretary Arsenio Balisacan upang magkaroon ng fresh start sa 2026 at mabago ang economic policies ng bansa na kasalukuyang nakatuon lamang sa importasyon. Talagang wala ng iba pang dahilan bakit i-maintain o i-retain yung 15% at talagang dapat ibalik sa 35%. Ngayon kung tumaso di ang presyuhan, pwede naman nilang itaas, wala tayong problema po sa pagtataas ng sa pagbaba ng taripa kung magmamahal yung presyo ng bigas. Pero sa ngayon po ay napakababa po kasi ng presyuhan. Para sa Bombo Network News mula rito sa siyudad ng Dagupan, Bombo JB Zarcillian nag-uulat. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ang Federation of Free Farmers naman pabor sa karagdagang budget para sa Department of Agriculture Supply sa Pilipinas sapat pa hanggang sa katapusan ng taong ito. May mga report dyan, Bombo Radio Cebu. Pabor ang Federation of Free Farmers sa karagdagang budget na inilaan ng Bicameral Conference Committee sa tanggapan ng Department of Agriculture sa taong 2026. Sa naging panayam ng Bombo Radio Cebu News Team kay Leonardo Montemayor, dating kalihim ng agrikultura at chairman ng Federation of Free Farmers, na wala silang pagtutol o tanong sa pag-aproba ng Kamara sa halos 300 million pesos na budget para sa 2026. Ayon sa kanya, isang malaking halaga ito kumpara sa budget ng taong ito. Ibinahagi rin ni Montemayor na ang budget para sa 2025 ay nakatulong sa mga magsasaka, ngunit hindi pa rin ito natugunan ang lahat ng pangangailangan ng mga magsasaka. Gayon nga, naaprubahan ng Bicameral Conference Committee ang pagtaas ng pondo sa 33 billion pesos mula sa orihinal na panukalang 16 billion pesos. Malugod naman itong tinanggap ng tanggapan ang desisyon
ng Kongreso na doblehin ang pondo para sa farm to market roads sa ilalim ng 2026 national budget. Sa kabilang banda, nagpaabot naman ng pagkabigla si Montemayor kasunod ng pagtaas ng presyo ng bigas sa Pilipinas sa kabila ng pagtitiyak ng gobyerno na walang pagtaas sa presyo kasunod ng pagbabawas sa pag-angkat ng bigas. Gayon pa man sinabi nito na dahil nauubusan na ang inaangkat na supply pati na rin sa lokal na bigas kaya posibleng nagdudulot ito ng pagtaas ng demand at nagresulta ng pagtaas ng presyo ng bigas. Sa ngayon, mayroon pang sapat na supply ang Pilipinas hanggang sa katapusan ng taong ito. Pagtaka kung bakit yan po ay nangyari ngayon. Inumpisan po yung rice import ban sa pamagitan po ng Executive Order number 93. Ay inassure naman tayo ng gobyerno, particularly ng DA, hindi magkakaroon ng karampatang pag-increase sa presyo po ng bigas sa palengke. Kasi sabi nila, sobra-sobra daw yung supply po ng imported rice. Yung inangkat natin na bigas ay paubos na or halos ubos na. Kasi nga nitong import ban na ginanap. Mula rito sa lungsod Lawigan ng Cebu, Bombo John Akanyati. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Sa palitan ho ng piso kontra foreign currencies, ang US dollar ay katumbas ho ngayon ng aabot sa 58 pesos point 56 centavos. Hong Kong dollar katumbas ng 7 pesos point 54 centavos. Ang Singaporean dollar katumbas naman ng 45 pesos point 44 centavos. Ang Saudi Arabian Riyal katumbas ng 15 pesos point 64 centavos. Habang ang euro ay katumbas naman ng 68 pesos point 86 centavos. Mga kabombot ka Sir Nation, maging updated sa mga balita sa iba't ibang panig ng bansa sa pamamagitan ho ng ating 32 fully digitalized AM at FM stations. Diyan ho sa may bahagi ng Luzon, maaari masubaybayan ang ating istasyon dyan. Nariyan ho ang Bombo Radio Kawayan, Bombo Radio at Star FM Dagupan. Siyempre nariyan rin ang Bombo Radio at Star FM Baguio. Diyan naman sa may Southern Luzon, nariyan ho ang Bombo Radio Legazpi at dito naman sa Kalakhang, Maynila, narito ho ang Star FM Manila. Para pa rin sa ating mga listeners and viewers sa bahagi ng Northern Luzon, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radio Tugigaraw. Nariyan rin ang Bombo Radio Lawag, ang Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union. Sa Southern Luzon naman, nariyan ang Bombo Radio Naga. At bago tayo magtapos, narito ang ating oratio, Impirata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod,
Pray for us. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga Kabombo Star Nation, para sa ating Christmas countdown, we only have 6 days before Christmas Day. This Christmas we share the love. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News, ang back-to-back winners sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Nang alas 8 saga. Welcome sa Bombohanay Big Time. Sa aton anay nga Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. What matters now is this Christmas we share the love. Sa aton sini nga mga kabombo, mayara sang anom kadlaw na lang ang nabilin kag Pasko na. Kagkaroon sa aton sini nga mga talalupandon diri sa aton sini nga pagpangalagad gina-pa-secure na sang ombudsman sa mga kapulisan dito sa may area sang Tuba Benguet ang mga gadgets, labi na ang cellphone kag basi may pila pagid sini ka mga personal nga mga pagkabutang ining si Anay Department of Public Works and Highways Under Secretary Maria Catalina Cabral nga nasapuan nga patay kagabi matapos ginapatihan sining nahulog sa pilas kag tumupa sa pangpang sang suba batuhon nga pangpang sang Bued River sa ubos lang sang karsada no sa Kenon Road dito sa area sang Tuba Benguet. Kay nagapati ang ombudsman nga posible may ara sang mga makuha sila nga mga importante nga mga impormasyon kung may ara sa mga detalye dra sa cellphone abi ni Cabral, kung sino ang iya sini nga mga naistorya nakatawag sa iya or gintawgan niya, kag kung may mga nabaton siya nga mga text messages or may mga chat sa iya, sino iya sini nga mga ulihing nga mga nakachat kag anong iya sini nga mga naistoryahan. Kay mahimo makabulig sa imbestigasyon sa pagtumod sa kung ano bala ang natabo sa kay Anay Yusek Cabral. Kay hindi malikawan nga may mga espekulasyon sa karon sa likod sa ngiyal sini nga kamatayon kung bala ini aksidente gid lamang nga nahulog siya sa pilas while nagatindog-tindog, hangaw-hangaw didto, or hungod siya nga naglukso. Patimaan nga ini siya nag-suicide or may ara sang foul play, may ara sang tumiklod sa iya, may ara sang naghulog sa iya dito. Nakuhaan sang pahayag ang iya sining driver, si Mr. Cardo Hernandez. Ginsaysay diri sang driver nga si Cardo Hernandez kung ano ang mga hitabo antes niya ginbilin kuno ining si Cabral sa kilid sang karsada. Kay pangabay kuno ang ining si Cabral sa iya sining nga driver
nga ibili ng anay sa to kag balikan lang. So isahanon si Cabral the time kay wayang iya sini nga driver. Para ba lang maisayra naton sinadugang ang ining mga hitabo, no? Sang ulihing nakita nga buhi ining si Catalina Cabral. Yari ang pahayag sa iya sining driver nga si Cardo Hernandez. Dito Saan? po. Saan? Yung- Lapitan mo. Ito po. Dito po siya nauupo. Diyan siya umupo? Diyan? Nauupo siya dyan. Ah. Tapos tatayo. Kaya lang, parang dumidikit siya ron na baka sabi ko, baka mahulog, ma-off balance. Kaya sabi ko, wag ka dyan ma'am, baka ma-off balance ka. Eh, 3 beses po siya sinaway. Kaya lang, ganun pa rin. Pero nung bandang huli, nung inano kami ng pulis, hindi na. Kasi tumabay na akong papunta ron. So, iniwanan mo siya? Hindi po, sakay ko. Kasi Okay. tinaboy po kami ng pulis eh. Okay. Huwag daw po magtambay dito, kaya umalis po kami. Okay, nung nakaalis na kayo, saan kayo napunta? Dumiretso po kami ng doon na sa kumain doon sa malapit sa Iyon Hotel. Okay. Tapos pagkatapos kumain, doon na kami sa Iyon, nag-check-in na. Okay. Bandang mga 2:30, sabi niya, babata kami, papunta rito. Oo. Ayun, binaba kasi dito ng 3 o'clock. Pagbaba, sinilip ko pa, nakaupo siya dito. Okay. Umalis ako, punta ako doon. Sabi ko, balikan mo na lang ako. Yung pagbalik ko siguro, sabi ko, hindi naman umalis, 1 hour. Pagbalik ko po dito, hinahanap ko. Tumigil ako dito, sinilip ko po yan eh, sumilip ako eh. Natatakot naman po ako, baka mahulog ako. Umalis ako, nagtanong ako doon ng may nakatambay na si Manong. Tinanong ko kung may dumang babae na wala naman daw po. Kaya bumalik uli ako rito. Sinilip ko uli. Pero wala po akong nakita sa babang hindi ko po nakita. Ayun, bumalik na uli ako ng hotel. Tatanungin ko sa hotel kung pumunta. Anong oras yun? Ano na po yun? Na pasado 5:00 na. Okay. Eh pagdating ko doon, wala pa daw po. Eh di bumalik uli ako papunta rito. Sinuyod ko uli papunta rito. Tinignan ko uli ito. Kasi sa baka ako nagtambay-tambay ng wala po. Doon na po nagpunta na ako sa pulis para magpatulong kasi wala po akong flashlight eh, para makita yung baba. Ayun na po, yung pagsilip dito galik namin, na-flashlight niya na doon nakakita ako na doon sa baba. There of it, no? Ang panaysayon ni Cardo Hernandez, amo ni ang daw personal driver ini, no, ni Ana Jose Cabral. So, according sa iya, kahapon adlaw, no? Adlaw na to kag siguro approaching noon time sang nakalabay sila dira nga porsyon sang Cannon Road sa may Tuba, Benguet. So, why pa ni sila labot gid siguro sa may Baguio City. Pag agi nila, papundo na una ni Cabral ang salakyan. Duwa lang sila mo sa salakyan. Siya, si Cabral, kaging iya nga driver. Ti sila niya sa iya nga driver, pundo tanay. Nagwa si Cabral, naghangaw-hangaw, kay man inadra nga porsyon, ina nga Cannon Road, ang karsada na dra sa may area sang Benguet going to Baguio City. Ti iconic inadra bangod kay ang karsada nga na iya nag-zigzag. And since kabukiran inadra, ti karsada ang iya sining nga kilid pilas. Ti para sa safety sang mga salakyan nga nag-agi dira, pahamtangan inadra sa mga concrete barrier sa kilid. Para nga kung ano gid man ti may makasagang sa mga salakyan nga hindi siya mahulog gid sa pilas kay ti dalom tag-asa mga pilas da ining nahulugan ni Cabral mga around 20 to 30 meters kuno.
So may mga concrete barriers sa kilid, no? Pagkita tabla karon na bumukri sa mga laragway sang sinang Cannon Road dira sa may Benguet, no? Para sa mga kabumbo naton nga way pa dito makakadto, ang mga nakakadto nati familiar kung ano inang ginatawag sa adra nga Cannon Road, no? But para sa mga kabumbo naton nga hindi familiar sa lugar, no, ipakita ina karon sa inyo kung ano ang sitwasyon sa mga kalsada sinadra. So sa Pilas may mga concrete barrier sinadra. Dito kuno nagkadto si Cabral sa kilid sa concrete barriers, nagpungko-pungko, nagtindog-tindog, kag nagahangaw-hangaw ti ginsaway gani siya kuno sang iya nga driver nga, ma'am, hindi kada kay basi madalinas kada. Kay daw ara gin siya guro sa bibi sang Pilas, kita sang iya nga driver, ti sini niya, ma'am, hindi kada. Oh, basi mahulog kada. Pero dito lang gyapon si Cabral, and asa sang ulihi, may mga pulis nga nakakita sa ila kagin saway sila. So may nakakita sa ila nga to sila dito nga duwa, pero walang takabalo kung na-recognize ang mga kapulisan dito sa may Tuba, Benguet, nga adtong ginsaway nila si former Yusek Cabral ato. Ti makilala gin siguro sang mga kapulisan kung nagasunod sila sa issue sang flood control scandal sa mga Senate inquiries, kay nag-appear dito si Cabral, ti ma-familiarize mo ginang iyal sin nga itsura. No? So maybe na-recognize man, or kung why man na-recognize, pero ginsaway sa mga polis nga hindi ka mo da ginabawalan nga mag hangaw-hangaw da, kay ti delikado gani, no? Inali mahulog ka matuod, madaninas ka da while hangaw-hangaw ka sa dalom kay mataas. So pagsaway sa ila sang polis, ti nagbalik sila sa lakyan, and then nag-proceed kay nagkaon nanyaga sa isa dito kakalanan nga according sa kay Cardo Hernandez ang driver, malapit kuno sa may Aeon Hotel, no? Ti probably sa Baguio City na ini. Ang tapos sila panyaga, nag-check-in na lang sila sa hotel. Tilawig na, nanyaga, nag-check-in sa hotel. Siyempre, pag check-in mo da sa hotel, pag assign da sang inyo sining nga ro, manghimos-himos pa kamo da. And mga pila ka oras na nagligad, kag hagad liwat ni Cabral ang iya sini nga driver nga malakat. Halin sa hotel, nagbalik sila dito sa sina nga lugar. Ang una nila nga ginpunduhan, dito sila liwat nagbalik. Kag dito naman nanaog si Cabral, and ginhambalan niya ng iya sini nga driver nga ibilin ng anay ko di, baliki lang galing ko di. Ti kay bangod amo nang mando sa iya, ang driver naglakat man kuno. Binalikan niya after mga 1 hour si Yusek Cabral, ti pagbalik niya dito sa lugar kung sa diin niya ginbilin, kag kung sa diin man niya nakita nga nagapungko-pungko dito, si Cabral why na niya makita. Tigin pinangita niya, ginuso niyang ila sini nga ang karsada, hasta nga according sa iya bumalik na siya sa hotel. Kaga dito nang usisa kay siya basi bala kaga tinak-an si Jose Cabral kahuliat sa agon, kag naguna siya balik sa hotel, ti i-check niya, ginmangkot niya to sa receptionist kung nakabalik si Jose Cabral, basi gin-check niya man to sa ilan sining nga kwarto kung ara si Cabral nakapauli na, ti waay. Binalikan liwat, and then inuras nga pinangitay. Ti mga around last 3 sa hapon kuno mo, no? Mga 2:30 sila naghalin sa hotel, nga nagbalik dito sa spot nga kung sa diin niya ginbilin si Cabral, mga around last 3. Kung halin ginman sila sa may area sang Baguio City, dito. So last 3, binili niya si Cabral,
binalikan niya mga pasado las 4 siguro. Tiway na, bumalik siya sa hotel, gincheck, ti labutan guro las 5 pag balik niya to liwat, gagin pangita niya liwat. Ti mga kasisid mo na siguro, why niya gin makita, amo to nga, nag-report na siya sa mga kapulisan nga namising na ining si Cabral. Ti nagpanagupnop na ang mga otoridad Nagsulod na sa ilan sini nga pinsar. Kung why siya to sa kilid sang karsada, why man siya sa hotel, why man kakontak sa iya sini nga driver kung diin na siya. Ti worst case scenario, base adtos dalom. Ti amo to, pinanaog to sa mga rescuers. Nanaog ang mga rescuers to sa pilas. Hasta nga nakapanaog sila to sa may suba sa Boeda River. Sa batuhon sini nga porsyon. Kag accordingly, dito na nila nakita ang ining si former Yusek Cabral nga why na iya sang animo, unconscious. Pinasaka and apparently patay na. So pinasaka nila, igo ma-retrieve ang lawas ni Cabral mga tungang gabi, las 12 ang tungang gabi. And according sa report, ang doktor nga nag-check sa kay Cabral, si Dr. Gian Frances Salinas, gin-declare niya si Cabral nga patay na or nag-expire na mga 2 minutos ang nakaligad sa las 12 sang kaaganho na ini. Sa aton sini nga mga kabumbo. No? Kay man, pinataka siya kuno sang mga rescuers, halin dito sa may suba, mga tungang gabi, ti pag-abot ko sa babaw, bantay na tong doktor, ang attending physician. No? Ti kwa na, expired na. Or patay na, ining si former Yusek Catalina Cabral. Kag dinala na lang sa punerarya. Tiyang iya sini nga driver, why gid magdahom-dahom, pinamangkot, kay ti ato siya tomo. Pinamangkot ining si Mr. Cardo Hernandez, ti sang ginapasaka na ang may ginapasaka na to ang mga rescuers sa anong imo sining pamatsyag, ti wagid sa kuno magdahom-dahom. Ari bala ang emosyonal man sining sabat asang driver ni Cabral nga si Cardo Hernandez. Balikan ko na lang siya. Kuya, kanina nung inaangat yung body bag, anong naglalaro sa isip mo? Anong nakita mo na siya? Wala, naiyak na lang po ako. Hindi ko akalain gagawin niya po. Kasi driver lang po niya, may tiwala po ako sa kanya. Para sabi niya akin, tutulungan niya po habang buhay. Kaso ganun po ginawa niya. Hindi ko po alam. Yun lang po. There you have it, no? Si Cardo Hernandez. Malawig na siguro nga nagpangalagad ining si Hernandez sa kay Yusek Cabral kag saliliga na ini ni Cabral kay sang nagapang check kita kay na sang mga previous nga mga records, no, ni former Yusek Cabral, especially sang nagatambong siya sa mga hearing sa Senate Blue Ribbon Committee, up to sang appear man siya sa bahin karon niya sang Independent Commission for Infrastructure kay bilang isa sa mga former top executives ng Department of Public Works and Highways sang naglupok ang ining flood control scandal, no, prominente siya dra nga personalidad, tigin invite man siya sang ICI. So nakita naton ang ining video, ang katapusan baladra kay Nabo Bocris, no, sang nag-appear si Yusek Cabral
nagpadulong siya sa opisina sang Independent Commission for Infrastructure. No? Ariyo ang video ni former Yusek Cabral sang nagpadulong ini siya sa ICI kay ginpasumon man siya sang ICI. Ipakita nato ng Morning, ma'am. Oh, ipakita ta lang ang video. Naara si Yusek Cabral. Ang upod niya lalaki nga nakapula. Ti familiar kay amo nang iyasin nga driver. Si Cardo Hernandez. Weeks ago pa ini, no, ang ining pag-appear dito ni Cabral, ginaupdan siya sang iya sini nga driver. Nakapula. And kung makita nyo dito ang dito sa may Kenon Road, Bumbo Chris, nakapula man yapon ang iya sini nga driver. Ambot lang kung pareho lang ning ila sini nga t-shirt, no. The same ang pangalan, may Oakley to nga pangalan nga naka-print sa iya sini nga t-shirt sang nag-upod sa kay Cabral, nagpadulong sa ICI, and then kagabi amuman, no, ang iya sini nga bayo pulaman nga may Oakley gid man ang print sa t-shirt niya, Bumbo Chris. So ay asang bodyguard si Cabral pag kadto niya sa ICI, pag panaog niya to sa salakyan, ang upod niya driver niya malang. And the same kahapon, sang nagpadulong sila sa may area sang Benguet, ang upod lang man yapon ni Cabral, iya sini nga driver, nga amo man ang iya sini nga salaligan. Kung naton sini nga balik-balikan ang hearing sang Senate Blue Ribbon Committee, tudlo ini ni Senator Panfilo Ping Lacson si Cabral sa iya sadto nga privilege speech. Hindi pa gani niya sang parte sang Senate Blue Ribbon Committee hearing, kundi sesyon ini sang Senado. Adtong naga-deliver pa lang sang iya sini nga mga privilege speeches si Senator Ping Lacson nga gina-expose ang ila sini nga mga nadiskubrihan sa flood control scandal. Meet lang niya dito si former Yusek Cabral bilang isa kuno sa mga or bilang DPWH official nga responsable o nag-facilitate abi sa mga budget insertions. Kay ang gin-cite nga example ni Lacson, kay waay man saya kuno personally nga naka-experience. Pero gin-cite niya ang experience ni Senate President Tito Soto. Sadto hindi pa siya sang Senate President, sang ga-deliver siya sang iya sini nga privilege speech. Si Escudero pa nga sang after election sang nagdaog liwat si Soto, nakabaton si Senator Tito Soto sang mensahe halin sa kay Cabral nga naga-congratulate sa iya and nagapamangkot sa iya kon Senator, basi may gusto kada nga ipasulod nga mga projects, no, kami bahala din, no. Si Yusek Cabral according sa kay Senator Tito Soto or kay Senator Lacson ang nagpadala sina nga mensahe sa kay Senator Tito Soto. Ari bala balik-balikan naton ang ining nangin kabahin sang privilege speech ni Senator Panfilo Ping Lacson. Dapat alam niya na hindi ako basta nagsasalita ng walang katibayan. Ayan po ang resibo, Mr. President, and I quote, para maisama ko po sa NEP, sir. Her words, not mine. Sabi nga ng mga abogado, res ipsa loquitur. The thing speaks for itself. So amo to ginpakita ni Senator Ping Lacson pati ang screenshot ni sang Viber message ginpadalaan ni Cabral sang message through sa Viber si Senator Tito Soto nga amo nay
pangayo sa iya ano mga gusto mo sining basi mga gusto kada nga i-project kay ipasulod naton sa NEP or sa National Expenditure Program, pero technically hindi man na iya sang insertion kay ang ginatumo diri sa mga insertions inang napasa na ang NEP and ara na sa Bicameral Conference Committee, pero may mga pinasulod pag ang mga miyembro sang BICAM nga way na include sa NEP, pero ti ari iya pasudlon sa National Expenditure Program. So si Yusek Cabral inaaraw ang mensahe makita dara sa gin-flash ni Senator Ping Lacson sa iya sining presentation. Ang message ni DPWH Yusek Maria Catalina Cabral, "Hi sir, good AM po, congratulations po." And then ang reply na ni Senator Tito Soto, "Thank you very much ating Yusek Cathy, more power to you and great health, God bless." And then ara daw, "Sir, baka po may priority po kayo, 500 for now para ara na mabasa nyo da sa aton sining mga kabumbuang iya sining mensahe sa kay Soto para masama ko po sa NEP, sir." Isa man diri sa mga nag-transpire sa Blue Ribbon Committee nga hearing ining party sa mga ghost projects nga gin pamangkot man ni Senator Erwin Tulfo, ining si Yusek Cabral, party sa mga ghost projects, no? So ari bala balik-balikan naton ang ining nangin proceedings man, no, sanggin pamangkot ni Senator Erwin Tulfo ining si former Yusek Cabral during sang Senate Blue Ribbon Committee hearing party sa mga ghost projects. Natanong ko na ito noon, hindi nyo ako nasagot kasi minadali ako noon. 103 contractors blacklisted. Okay, out of these 103 contractors blacklisted dahil nga hindi maganda yung kanilang trabaho, substandard and ghost projects, bakit isa lang ang flood control projects doon? Out of 103. At ngayon, pinag-uusapan natin sabog-sabog na napakarami pala mga flood control projects na nangyari sa ating bansa. And yet, sa 103 na na-flag down ng DPWH, isa lang bukod tangi ang may kinalaman sa flood control. Why? Mr. Chair, Your Honor, hindi ko po masasagot. Wala po akong... No, I asked this question before. Then, dapat nasagot yun na by now. Kasi, tinanong ko na dapat prepared na kayo. 103, tapos isa lang ang flood control. Parang naglulukuhan tayo rito. Diba? So, next time, pwede siguro, Mr. Chair, obligahan natin mga ito na pag susunod na hearing, i-provide nyo sa amin ang reason kung bakit sa 103, isa lang ang flood control project na ano nyo, na flag down. I-flag ko po sa Director ng Procurement Service, Your Honor, Mr. Chair. Sino siguro sa DPWH in charge of that? Maybe you have to research and ask. Procurement Service po yung ng Central Office po yung in charge ng siguro pagre-recommend. Of course, implementing office po ang makakaalam niyan kung sila ay kailangang i-blacklist o delay sila. Kaya nga, kung kailan nila i-blacklist, so kailan i-blacklist, kaya nga 103 got blacklisted. But unfortunately, out of the 103, only one was involved in flood control project. So ano nangyari doon sa iba? Na pinag-usapan natin ngayon by the hundreds na. Tama? You follow me? You know what I'm saying, ma'am? Yes, Your Honor. Okay, next time. Okay, there you have it, no? Ang pagpamangkot man ni Senator Erwin or si Senator Rafi gali, no? Senator Rafi Tulfo ato sa kay former Yusek Cabral, no? So komo na ining sabat permi ni former Yusek Cabral kung ginapangusisa, kung ginausisa siya nga way sa kabalo, hindi siya pamilyar, no? Pila gani ka mga senador na
aborido man sang amoniya sining nga mga panabat kay ti hindi magsugid-gid sa mga detalye ining si Cabral, no? Even si Senator Jingo Estrada pamangkot siya, ginapasabat siya kategorikally ni Senator Jingo Estrada kung bala kumpirmado gid man nga may mga ghost projects bisan ina hindi masabat direkta ni Yusek Cabral, no? Ari bala ang kabahin man iya sang pagpamangkot ni Senator Jingo Estrada kag pagsabat sa iya ni Cabral during sang Senate Blue Ribbon na committee hearing. Sa pagkakalam mo, may ghost project ba? Nabi ni Secretary nung Yes, oo nga. Sa pagkakaalam mo. Yun po yung sinabi ni Secretary. Sa pagkakaalam mo nga, in your own opinion. Hindi ko po masasagot na confirm dahil hindi ko po alam kung ano yung nangyayari sa operations. Pero yun po yung sinabi ni Secretary. So you believe, you support Yes. the statement of the Yes former po, Your secretary Honor. that indeed there are ghost projects. Yes, Your Honor. And can you identify those contractors who are involved in these ghost projects? Hindi ko pa po alam dahil may nag-audit po. Baka po yung director namin ng internal audit na nasa likod makakapagsabi po kung ano po yung resulta ng audit. Because the internal audit po ng department ay directly under kay Secretary. Okay, there you have it, no? Ang kabahin ini sang pagpangusisa man ni Senator Jingo Estrada sa kay former Yusek Cabral during sang previous nila sining mga Senate Blue Ribbon committee hearings. So, isa si Cabral sa pinakamataas nga opisyal sa Department of Public Works and Highways nga na-implicate sa sining flood control scandal. Duwa sila ini nga mga former undersecretaries. Ang isa to si former Yusek Bernardo and ti siya si former Yusek Cabral. Of course, ti si former Secretary Manuel Bunuan pagid. And may mga recommendations na ini nga dalon sa mga pagkasuhan sa ombudsman ining si former Yusek Cabral. Madamo sa mga nanugon sini sa kay Cabral kay before nadrag ang iya sini nga pangalan sa korupsyon sa flood control, daw halos lunsay kadayawa niya ang nagaapid sa pangalan ni Yusek Cabral. Ginkilala ang iya sini nga nangin papel bilang isa ka babayi nga nag-excel iya sa public works sa sektor. No? Kag kilala ini siya sa Department of Public Works and Highways bilang isa ka empleyado nga nag-umpisa sa manubo. Nag-umpisa sa rank and file kag nagtrabaho man sang maayo siguro kag nagpaninguha man hasta nga makan mo halin sa rank and file employee siya sa manubo sining nga level nangin undersecretary sa iya sang Department of Public Works and Highways. Galing kay sa course sang iya sining nga career may mga alleged involvement siya sa mga anomalous nga mga activities sang Department of Public Works and Highways. No? Nagsulod ini si Cabral sa Department of Public Works and Highways o kon DPWH sa posisyon anay nga civil engineering aid. Guys, kuila pa lang siya sa to, no? Gakuha siya sang kurso nga civil engineer, naka-apply siya sa DPWH. Ginbaton siya and sige trabaho niya while gatuon. Ginatapos ang iya sining nga degree sa civil engineering. Ti pagka-graduate niya, kuha siya sang board exam sa pagka-civil engineer, ti nakapasar. Ti bangod kay engineer na siya, ti siyempre may progresyon na sa iya sining nga karir.
no, na regular siya nga empleyado and na assignan sang mga tasks dira kag bangod man sa iya sini nga maayo nga performance ti amat-amat siya nga nagsaka ang iya sini nga ranggo, no, nangin DE goro ni siya, nangin RD, no, hasta nga ti nangin undersecretary siya sang Department of Public Works and Highways sa aton sini nga mga kabumbo. Kag bangon sa sining achievement ni Cabral as a civil engineer kag government employee, no, kag why saya nag pakontento lang nga dira, no, bisan licensed civil engineer na siya, nagkuha pa gid siya sang additional sini nga mga kurso, graduate courses, may duwa ni siya ka mga doctoral degree sa business management kag sa public administration, kag may PhD pa gid or PhD candidate siya rather sa urban and regional planning sa UP, University of the Philippines. Kag hindi lang siya diri sa Pilipinas, sa mga universidad sa Pilipinas nagatuon. Nakakuha man ni siya sang mga master's degrees and certificates halin sa Wharton, sa Harvard Kennedy School, sa Mohammed bin Zayed University, sa various nga mga areas like data analytics, digital transformation, and even AI or artificial intelligence. Nakahimo man ini siya sang kasaysayan bilang pinakauna nga babayi nga presidente sang Philippine Institute of Civil Engineers o kun PAICE nga ini iya nga sektor or ini iya nga industriya ti dominado sang mga lalaki nga mga civil engineers, but for the first time nga may na-elect nga babayi nga presidente sang ila sining organisasyon sa mga civil engineer sa bilog nga Pilipinas, si Cabral ang pinakauna. And later on, nag-serve man siya as national president sang Road Engineering Association of the Philippines. Lain-lain man nga mga awards ang iya sini nga nakakuha ni siya sang 2021, na-awardan siya sang Galing Pinas Ecozone Partnership Award. Sang 2020, ginpasilunggan siya sang Excellence Award from the Philippine Federations of Professional Associations. And sang 2021, ginawardan man siya sang PRC, sang Outstanding Professional of the Year in Civil Engineering. Even sa abroad, no, 2023, may award man siya, Brand Asia Award as Top Leader of Excellence in Humanitarian and Public Service. 2023 Philippine Resilience Awards for Women, and ang 2024 Circle of Excellence Awardee Asia CEO Woman of the Year. So kadamo sang mga pasinungog nga iya sining nabaton, no? Commissioned officer man siya sa ROTC or sa Reserve Force rather sang Armed Forces of the Philippines. May ranggo ini siyang Lieutenant Colonel sa Philippine Army, sa Reserve Corps ang Philippine Army. So kadamo sang mga pagkilala, no, sa good side ni Yusek Cabral, but sa likod ugaling sina nga mga pasidungog, mga pagkilala, ti abuna na-implicate sa iya sa flood control scandal, for which kung waay natabo sa iya ang ining makasiligni, makahalangusbo nga natabo sa iya kahapon or kagabi, eventually atubangon niya man ini sa aton sini nga mga korte. Kasuhan siya sa ombudsman. Tagaan man siya sa tsansa nga madepensahan ang iya sini nga kagalingon. Just like any other nga mga co-accused man niya. Kapunto ginanunsyo ni President Bongbong Marcos ang kontraktor nga si Sara Diskaya kag iban pa nga mga co-accused ginkasuhan kag ginisuhan na sang warrant of arrest, gindakop na bangod sa ila sini nga anomalous flood control project dito sa may area sang Davao.
Masunod-sunod naman ni sila. Hasta ni Kanday Cabral, madala naman ini galing kay ti. Bangod sa natabo sa iya kahapon, no, nga napatay na siya, ti hindi na siya masukot sang iya sining liability. Sa aton sining korte, sa ombudsman, sa Sandigan Bayan. And why man takabalo kay pwede man kuntani nga nanging cooperating witness in siya, although ginalantaw man niya nga isa man siya sa mga among the most guilty nga kung i-consider ang mga akusado nga pwedeng kuhaon sa aton nga gobyerno as state witnesses, basi malayo sa iya sa listahan, pero hindi sang imposible nga kung magpabutsag sa iya sang iyaman sila kung tani nga interest nga mag-cooperate sa aton sining nga gobyerno, mangin testigo siya, basi pa lang iya kag mag-consider man kung tani siya nga mangin state witness. Para nga mahatag niya sa aton sining nga gobyerno ang tanan nga mga nabalaan niya parte sa flood control scandal nga makapapag-on sa kaso sang aton sining nga gobyerno against sa iban nga mga mas guilty pagidyasang sa iya. Nga kung why si Cabral, basi hindi makuha sa aton nga gobyerno ina nga mga ebidensya, ina nga mga testimonya, but sa subong ti hindi na ina matigayon kay dead man tell no tales. Ti kon may mga gindala si Cabral nga mga impormasyon nga siya lang ang nakabalo kag siya lang ang pwede kung tani makasugid sa aton sining nga gobyerno, parte sa iban nga mga tawo nga involved sa flood control scandal, ti balo niya na ni. Hindi na ni makuha sa iya. Kag for those nga mga tawo kung tani nga ma-implicate sini, ti mahambal guro nila nga safe na sila. Kay ti si Cabral man ang tani ito makasugid, ti iwan na si Cabral, sino pa makasugid sina. Ti ara na naya sa kay former Jose Cabral kung ano to ang mga nagadalagan sa iya sining paino-ino sang mga minutos or sinigundos to nga nabilin antes siya nahulog kag nadulaan sang kabuhi kung naglumpat man siya, kung na-aksidente lang to siya, hindi niya man hungod pero nahulog siya or kung may foul play. No? Sa sinigundos nga to, sa minutos ato nga nabilin. Why nakita kabalo kung ano ang nagadalagan sa paminsaro ni Cabral, kung gabatsyag siya sa to sang tuman nga paghinulsol. Kung gapangayo man siya sang kapatawaran, or kung nagapaminsar siya sang tuman nga inhustisya kay ginaakusaran siya nga basi hindi man saya sang guilty or basi hindi man niya kuntani sang amog isina kadako dapat ang ipapasaan sa iya nga mga akusasyon, pero ti ginpapasaan iya sa iya kay ang iban ginhilway, no? So ay kita kabalo kung ano ang ara sa paminsaro ni Cabral, ti that is between her and the creator na lang, no? Sa tunga na nila sang niya sang aton sini nga makako kung nakapanawag si Cabral sang pangalan sang makako isang nabili niya sini nga mga sinigundo sang iya sini nga kabuhi. Pero ti dako makabig naton sini nga dako nga kadulaan ini. Kay again hindi sang imposible nga basi nakabulig pa kun tani si Cabral sa aton sini nga gobyerno kung nakapalawig lang siya sang iya sini nga paminsaron pagid kay ti ang iya nga pagka-implicate hindi man niya sang amo nang katapusan mo sang iya sini nga kabuhi, no? Maybe ti katapusan sang iya sini nga karir sa gobyerno, pero ti bilang isa ka tawo, bilang isa ka individual, bilang isa ka Filipino, no? Pwede pa siya kung tani makarender sang greater service sa katawhan nga malawig man niya sining gagin serbisyuhan sang ara pa siya sa Department of Public Works and Highways
or at least during those days nga why pa siya madrag sa sining flood control scandal eh. No? Pero ang pag-atubang niya kung tani sa husgado makabig man nga serbisyo man niya nga itugyan niyang iya sining kaugalingon para nga mahusgaran sa ato niya sining husgado. And just like sa ginhimo man sang iban nga mga kaparehos niya nga naulamid man sa flood control scandal nga sang una-una ti daw maanog kita nga daw panitan ta sila sang buhi. Pero sang ang iban to umpisa sa pag-restitute, ginbalik ang ila sini nga mga kinawatan. May duwa na nga nagbalik. No? Somehow daw na lugpayan man kita. No? Daw nagmurumagaan man ang aton sining ginabatsyag sa ila kay gapakita man sila sang ila sini nga remorse or paginulsol. Kay madamo pa ya sa mga may labot subong sa flood control scandal nga waya nagapakita sang remorse, waya nagapakita sang paginulsol, waya nagapakita sang recognition nga guilty sila, kundi ginapanindugan pa gani nga inosente gyapon sila mo. Nagapatinlo gyapon sila. Very rare ang mga individual nga ulamid sa flood control scandal subong nga nagapakita sang paginulsol. Nagaako sang sala. Waya sa may nagaako subong pipila lang. On the part ni former Yusek Cabral, no? The point nga nagsuffer siya personally, na trouble gid siya sang dako sa sining nakaulamiran niya sining kontrobersiya nga nagadalom gid ang iya sining paminsaron. Nagpaminsar gid siya sang madalom. No? Hindi kita maka-judge sa iya sa katapusan niya iya sining nga ginhimo, but somehow ina nagapakita man nga naginulsol siya nga daw hindi na siya makapakita sang iya sining nga nawong bangod sa guilt, sa kahuyanan or sa kahadlok, no? Kung ano man ang nagatublag sa iya nga nag-decide siya nga dito lang anay sa kilid sang karsada sa may pilas magpaminsar, no? At least ina nagapakita iya nga siya nakarealize sang sayop kung may kasayupan gid man siya nga nahimo. Unlike sa iban nga why gid ya sang any remorse, why gid ya sang paginulsol, why gid ya gapakita sang pag-recognize ang ila sining kasalanan, why gid ya gabatsyag sang guilt kag sa baylo ya padayaw pa yang ila sining nga pagka-inosente kuno, ang pagkamatinlo kuno. No? May paghukom pa ya sining maabot para sa ila. Kung ano man iyang paghukom sa kay Catalina Cabral, hindi na kita makaintra sina kung sa husgado ya, makaintra nga ton sining husgado ang mga taga-ombudsman, ang mga huwes naton, ang mga abogado makaintra sinadra sa paghukom sa iya, ang mga testigo makaintra sinadra sa paghukom sa iya, no? But this time yang paghukom niya ni Cabral is beyond na sa aton, no? Kay that is between her and our Creator, no? Ang ato lang yadri nga nakita nga bisan paano si Cabral nakaangkon sang realization sang iya sining nga mga sala.
An kung ikaw ya gusto maghinulsol, importante ina. Kaya paano ka na makahinulsol kung gapati kaya nga way kasang sala? May paghinulsol bala kung way kasang sala? No? Ti siya at least sa katapusan nga mga ginutlo sa niya sining kakabuhi, no? Nakapakita sina. Na-recognize niya ina. Unlike iya sa iban nga hasta subong, no? Ti gapatinlo yapon. 9 minutos antes ang alas 9 sa aga. Balikan na tundugan sini nga mga balita kag informasyon pagkatapos lang sa mga pahanumdom. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kun tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kun pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kung may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho.
Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imong maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon, mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay, pero hindi gid magigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps. Kag, wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini. Kag, ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan.
kag ang kadagata nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot ikaw sang tubig bisan sa panahon sang tig-ululan. Kung nagaluto, mas maayo gid nga tabunan o kontakluban ang kaldero agud makakinot sa tubig. Bangod, mas nagabuhin ang evaporation kag mas madasig nga nagainit ang tubig. Ang may taklob nga kaldero nagatrap sang heat gani mas madasig malabot ang boiling point. Mas madasig man maluto ang pagkaon gani hindi mo na kinahanglan magdugang pa sang tubig. Kag mas makasave ka man sa energy o kun sa kuryente. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Kahit saan, kahit kailan, Love Feeds ang maaasahan. Aprobado ng mga gumagamit, sigurado ang kita at garantisado ang quality. Formulated with antiviral and feed sanitation technology with immunoboosters. San ka pa? Love Feeds na. Aprobado, sigurado, garantisado. Quality product of New Panay Agroventures Development Incorporated. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma. Ang Oras Philippine Standard Time, 3 minutos na nakaligad sa tak ng alas 9 saga. Public 3 sa Bombohanay Big Time. Standby check nato ang report ni Bombo Brian Gonzales. May nagaluntad nga sunog diri sa may syudad sa Iloilo sa diin ini kag ano ang ginhalinan sa kalayo. Check ta sa detalye si Bombo Brian sa report, please go ahead. Yes, Bombo Donino, isa ka residential fire ang nagaluntad kagayina Bombo Donino na bulubanta mga alas 6 at alas 7 sang aga no sa may barangay Palapago distrito ya sang Haro no Bombodoni. Sa din makita nato no kung pag-observe nato dito sa area madamo sang fire truck ang nag-responde nagikan sa Iloilo City station no fire station as well as sa mga fire volunteers nagikan man sa mga organizations o na mga fire federation sa syudad sang Iloilo Bombodoni. Sa aton nga pag-checkar sa area ko na sa diin natabo ining sunog, duwa ini ka story nung balay, iya ka pamilya anagaran no ang tagiya sa nga nasambit nga balay Bombodoni kag ang totally damage no ang sa babaw lang bahin sa balay, pero ang dalawang Bombodoni so far wala sang may nasunog no, pero nagkalabasa lang ang mga gamit dito tungod sa pag-responde man no, sa aton nga mga bureau katapos ang Bureau of Fire Protection. Ang balay mayara sang fire extinguisher. Duha kadagko kag makita naton dito may gagmay nga 3 bilog. Bombodon ni pang sa pahayagan ni napakiyangutan naton si Ma'am Amalia Celestial Anagaran no ang tagiya mismo sang nasambit nga puluyanan. Kagiyagin pahayag nga nagikan siya sa pagalakat-lakat o kung walking no Bombodon ni dra lang man sa ilang barangay kag pag-aabot niya nakibot siya nung may nagluntad ng sunog o kung nakita niya nga gadaba-daba ang kalayo
sa babaw nga bahino sang ilang balay kung sa diin ang kurtina ganiya pahayag amo ang unang ginalamon sang kalayo. Mayara sang 4 ka kwarto sa babaw kagati upos gid nino ang kagamitan dito. May dako nga sofa as well as mga gamit no sa iyang mga apo sa nasambit iyang balay. Kay ang iyang 3 ka apo amo ang nagatiner no sa babaw nga bahin o kung sa second floor sang ilang balay kagati kanya-kanya kwarto kaga ang gintunaan ginhalinan na sang sunog-sunog mana sa ila amo ini ang LED light na bombodan nga naka-install sa kwarto. Confirm naton kung na bala Christmas lights ang ginatumod pero hindi no Christmas lights ang ginatumod kundi ang LED lights nga ginbutang bilang palamuti no sa kwarto sang iyang apo. Kaga nabulibanta ang damage no magluwas pa bisang assessment ng Bureau of Fire Protection nga sa karon di padayon pa kaya medyo dako ining area may 100 square meters siguro ang kadakuon sang o kunang kalaparon sang second floor sang nasambit nga balay. Kaga ila ginabulibanta mga yara sa 1 to 2 million o kung na masobra pa po ni kung idugang pa yung mga gadgets sabi like cellphones, mga laptops kaga iban pang iPad no kagamitan sang iyang mga apo mo ni. Yari bla pa matiyan nato no na pahayag ni Ma'am Amalia Celestial Anagarat. Ma'am, ano oras na? Mga alas 6 kayo na, magulang ko to nag-abot alin sa walking. Pag-abot ko dire, matian ko kabataan daw nagsyagit. Yan may sunog. Tanawon ko, kortina pa man lang. Tigani may duwa ka fire extinguisher ko daw nagkuhan siguro daw hindi na mag-abre. Di mo to, inanaog. Nagpanaog ka mo, may dako masunog na basta mapanaog ka mo. Ilang mo kinagtawo sa... 3. Sino mama ang tao? 3 ko kapo, si Star, si Crystal, kag si Oceani. 3 mo kapo. Oo. Other than that, wala na. Kamula negative. Kami 5 lang, di kami galing kwarto namon si Dalom. Okay. Ma'am, ano din gidalin ng sunog? Sa babaw. Sa babaw. Second floor. Probably sa ato niya pag-assess, ma'am, anong ginalinan? Ang lights na ito, lang ako, ano yung butang nila. Ng balik Christmas light? Hindi man to Christmas light, dunggay na niya, LED lights, okay. Oo. Bali sa kwarto na, ma'am, nagalin? Oo, sa kwarto. Kaya sino kwarto, ma'am, sa isang mamagapo? Sa kay Star. So, mga 6 a.m., anong una yung ma'am ginakaon? Mga kurtina, hindi kay puno na da kurtina. Oo, kurtina, oo, tanan. Dasig lang po, yung kurtina mo. So, ma'am, may nakaledi man yung extinguisher doon? May ara kami 2. Pero wala magkuhan. Pag namon, wala na. Singgit ko na lang sa ilang panaog na lang. So, bali ma'am, naglabot pa sa dalawang wala na. Babaw lang. Babaw lang. Ay, para mo si Winto, may ang amon ko. Bali, bilogid namin ng babaw? Babaw, babaw. Mga pila ka square meters ang takos ng babaw? Mga pila ka square meter sa babaw pa. $100. Pila ka kwarto sa babaw? 4. Kag isa ka ano ganyan, ang ginanantawan sa mga TV ni Bala. Daw sala. Kuan lang ang dako ka TV nga daw cheater, kuan man na. Mama, other than that, ano pa yung mga gamit na sala damage sa atin? Baw, ang dako ko to, ang may salasep ko nga dako. Mga gadget nga daw, mga bot, daw 5 kilo gadget nga mga laptop sang kabataan. Na totally damaged yun, ma'am? Tanan, gid. So, sa karon ma'am, ano ang aton nga sa plano as Move on lang palangga. Wala ka na ni mahimo. Muna idyang disgrasya sa pangabuhi. Importante ang importante ka buhi, oo. So, sa mga pumumam, wala man sila na may gamay-gamay lang sa nga paso-paso. May okay nakagawa man siya? Oo, nakagawa sila tanan. Bugtaw man tanan pa? Bugtaw man tanan, oo. Isa karon ma'am investigation pa, ongoing pa investigation sa Bureau of Fire. Oh, buta daw pa man sila kakuan. Napatiyan na po po rin ang paging mga Amalia Celestial Anagaran. Kag update sinibundo doon, last sa 7:59
gindeklara nga fire out sang katapos ang Bureau of Fire ang nasambita ng sunog kag luckily no wala naglapta sa pihak sa sini nga mga kaiping nga kabalayan kaya isa lang ika-compound kanday mamamalya no magpalamilya lang mo sila bombodoni kag concrete man ang dalom nga bahin sa ilang nga balay pero ti amo lang tong nasunog ang sa babaw kaya made of hindi man siya light materials pero ang mga dusportos no kaga mga kahoy sa kisame kaga sila sa mga kurtina git mo ginaang una dilam pagpahayag pa gani kung ni sa 24 anyos nga apo ni Mama Amalia nadudahan niya ang iyang alaga lang kuring nga nagpangihi sa extension wire sa iyang kwarto amo to ang gitunaan sa pag-grab sang kalayo no bombodoni kagati sa karon padayon ang assessment kung pilagid no ang damage sa nasambitan nga residential fire kagayna sang aga bombodoni. So ining LED light Bombo Brian ano bombilya ni sa or daw dekorasyon na sa pader sa sulod sang kwarto nga daw gasiga-siga lang or gaigpat-igpat lang? Yes, bombodoni no insakto yun hindi ni siya pumila LED light sa nga arap lang may remote control no nga pwede mo siya maislan na duag o ko na color no sang iya nga siga kaga pwede mo man pagpatigpat no ko na steady lang no sa daw dancing light ni siya hindi ang laba na sa bombodoni no magluwas pag ginaya sa daw bilog lang dancing light no kaya na medyo laba nga pwede mo siya ma-decorate abi sa bilog nga kanto sang kisame abi sa imong kwarto pwede mo siya mapalipot so amo na sang ginatumod ni ma'am nga LED light so usually ang source ang iya nga power kuan gid kuryente gid hindi kay man may ara man na sang iban nga solar power ang nagapagana Bombo Brian so why na sang saksak nga iya sa plug area nasaksak gid. Yes, correct Bombo Donino nasaksak gid na ang nasambitan nga LED lights no ti mo na gani hindi man naglikawan siguro kaya ang alaga niya nga kuring raman siya nagatupad kagati pagka tubig niya daan no Bombo Donino nangihi ang kuring dito na nag-grab ang kalayo kaga wala gid napunggan kaga may mga paso-paso ini no Bombo Donino pero ginpahingagaw gid ni Mama Malia pagwa kag papanaog kaga ginapatan siyang first aid kay sunod man sa ila ang gamit niya no maislan mabakal bag-o pero ang kabuhi hindi na mabalik Bombo Donino. Sige. Ini si Bombo Brian Gonzalez and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Maraming salamat sa kay Bombo Brian Gonzalez. Pao speaking man karon sang sining mga sunog ho ginaabisuhan gid sa katon man sining nga mga otoridad ang publiko nga sa pagsaulog sang Pasko kag sa pagsugalaw man sang bag-ong tuig kun mahimo pa lang magamit sang mga alternatibo sining nga mga gamit or mga butang dra para nga mag-celebrar kay ang nangin kostumbre na biya naton nga mga Filipino na panubli ginato ning kostumbre or tradisyon halin sa mga kauturan naton sini nga mga Chinese ang paggamit iya sang palupok pagsindi sang palupok or sang mga fireworks sa dira ti ina may kadelikaduhan na una sa posible matugas sining sunog kun ang mga ginsindihan da karon ng mga baga niya pagsigabong naka tupaya karon sa mga pagkabutang mamakot or combustible no makalayo siya ang mga nagasindi na kon kaysa ti mga kabataan mga puspro mahampang-hampangan nila ti basi makatugas ang sunog magluwasin nati sa ikayong lawas pagid magpinalupo karon da sa ugsaranyo magpuog ang asote kung may mga kaupdanan kamo da nga may problema sa pagginhawa may mga asmada ti ginalagas man yang ila sini nga pagginhawa kung makahaklo sang aso sang pulbura kag kun malukpan kapagid
ti kun mga hubog ang nagapalupok or mga kabataan ang nagapalupok nga hindi kabalo ya mag itsain sigida kun igrab pag sinditi na delay lang sa pag-itsan lukpan ang kamot, no? Or ang iba na way man nagapalupok amo ning mga passive nga mga victims. Kung ikaw nagpalupok tapos ikaw napalukpan, ti active victim ikaw sang firecracker related injury, may araman na yan sa mga passive. Hindi sila nagsindi, hindi sila nagpalupok, nakaagi lang sila o nakalabay lang sila sa lugar nga may mga nagapinalupok kag sila ya ang nalukpan or na itsahan sang palupok. Ang iba na nga daan, sasko-sasko, itsahan nila sang palupok na kung sino pa tong kilala nila nga nahadlukan na kulbaan sa palupok, amo pa tong ila sining itsahan. But ano klase opisyo na sa mga tawo? Pero may panugyan din aton sining gobyerno nga kung mahimo pa lang maggamit sa mga alternative nga mga ways sa pagselebrar sa Pasko kag sa pag-usog alaw sang bagong tuig imbis nga magamit sa mga palupok. Check ta ang report ni Bombo Hana Joy Andasa. Bombo Hana, sa report please go ahead. Inaduso sa Iloilo City Health Office sa SHO nga magagamit lamang sa mga alternatibo nga mga pampagahod man sa pagsugalaw sa bagong tuig 2026 sa Bombodoni. Isa man sa mga ginapanugyan diri amo ang mga non-explosive kaangay sa mga party horns, mga drum, light stick, mga magahod nga music kag mga organized na nga mga fireworks display gid lamang ang mga tan-awon kaysa magbakal gid sa mga firecrackers agod nga sila man mismo nga magpalupok sa ilaman nga mga panimalay. Ini man agod nga likawan ang ining pagtaas man nga kaso sa firecracker related injury kay last year yara lamang sa this is ang record sa Iloilo City Health Office sa mga firecracker related injury. So ini man ang ilag diri nga goal nga wala na sang mapilasan o kung madukpan sa gining mga palupok na ginabawal man diri sa mga syudad sa Iloilo. Sa 16 ka mga firecracker-related injury cases, kalabanan diri ang mga kabataan nga nagaedad gid 1 to 10 years old. So kabataan gid katamaan and kinahanglan diri ang engagement sa paggamit ng alternatibo nga pamaagi sa pagsugalaw sa bagong tuig. Kinahanglan man diri ang guidance gid sa mga ginikanan abong Bombodoni agad na ti malikawan na ang ining mga kabataan nga nakalukpan kag pilasan man tungod sa ining mga palupok nga ginakada mismo sa gilaman ng mga ginikanan. Miyara man sa ginapagwa nga ginabawal dahil naglabot sa 31 man mismo ka mga palupok, firecrackers and pyrotechnic devices ang ginpagwa man sa Philippine National Police nga bawal man nga baklon. Isa man dira ang mga kamera at yung gulo, kag boga, homemade firecrackers, kag Roman candles. Sa ining mga na-record, kalabanan man diri ang mga boga, Bombodoni, nati homemade na ini, may ginasprayhan lang, kag ginapalupok sa mga kabataan. So ini ang ginakabig man nga delikado, para man sa ila, kay iban diri hindi kabalo operate ni, the reason why nga iban diri, nagakalukpan gid Bombodoni. Mayara man sang mga pagpahanungdom kag mga tips diri mismo ang bahin sa Iloilo City Health Office kung paano diri ma-first aid ang mga nakaagom sang mga pagkasunog abi kag pilas mismo sa ining mga nasambitan man nga mga palupok. So isa man sa mga ginapanumdom gidiri sa liwat man sang SHO nati kung pwede lang man magamit sa mga kaldero o kung other ways na pangpagahod lamang nati ginapatihan nga isa man sa mga manami nga pag-welcome sa mga bagong tuig ang mas magahod ko ng mga panimalay, ang mga coins sa abi, ang mga kaldero kag iban pa nga mga pangpagahod agad gid lamang at makalikaw na kita sa mga firecracker related injuries sa paggamit sa ining mga palupok Bombodoni. Ikabati nato nga nanging pahayag sa Iloilo City Health Office, si Jean Dimasuay. Ang Iwas Paputok campaign is ang public health and safety initiative to prevent firecracker related injuries and deaths during the holiday season natin.
So, ang Iwas Paputok campaign, gina-advocates ni for safer alternatives to fireworks. It encourages communities to take part in organized fireworks display and opt for safer alternatives such as magamit kita turotot, drums, mag-play isang loud music, tapos car honking and light sticks and other sound or light emitting devices instead of magamit kita firecrackers and pyrotechnic devices. So may ara kita fireworks related injury surveillance. So last year may ara kita mga type of injuries. May ara kita fireworks injuries, may ara kita 16 cases. Stray bullet, wala. And firework ingestions, ang nakatulon sa mga fireworks, wala man. So, ang total natin is 16. Only fireworks injuries natin. So, usually, ang aton mga fireworks injuries, may ara kita nga age 1 to 10 years old, may ara kita 8 ka cases. And sa 21 to 30, dara lang gid mga range ang aton nga ano. So, may ara kita type of firecrackers nga injuries by type firecrackers as a year to 2024. May ara kita ang homemade firecracker, may isa kita ka case. May ara nga kamera, may 6, ang triangulo may 4, ang boga may 4, may kag ang Roman candle may isa. So total of 16 cases. Mga firework related injuries naton, may ara kita nga may burns kita. So, ano ang himuon naton kung mapaso? So, i-cool naton ang aton nga napaso sa running water for 10 to 20 minutes. Tapos, i-cover naton ang aton nga burned area with clean, loose, sterile dressings. And do not apply toothpaste. And hindi ta na pag, kung mag-blister siya, hindi siya naton pag i-prick. And do not apply ice directly to a burn. Dapat i-cover danay ang ice tapos i-apply sa burn area. And syempre, go to the nearest hospital immediately. So for wounds naman, kung may pilas, hindi ta pag-ignore ang ini-injury, biskan ano pa nakagamay, immediately wash ang aton nga wound with soap and clean water. Tapos i-apply pressure with clean cloth or sterile gauze to stop bleeding kung nagadugo. And i-cover nato ang wound with a sterile gauze, bandage, or clean cloth para hindi mag-infection. And syempre, seek immediate gid naton makadto kita sa hospital or pa-check naton. So may mga smoke inhalations man kita kung syempre kung may mga fireworks, grabe ang mga asokis So i-ano lang tama palayo kita sa source, kadto kita sa fresh air. Tapos kung grabe gid ang na inhale naton, pwede man kita seek medical attention immediately. So kung may ara pag nga kung nagamit ka kamera kag nalukpan ng nimo kamot, amputation, i-control tang bleeding with the pressure dressing, tapos i-cover tang detached part. Usually kung grabe ang wasag naman na siya, cover ta siya with moist dressing. Tapos apply tourniquet to minimize or control massive bleeding, and syempre bring the patient gid siya sa na batian ang nangin na pahayag sa Health Emergency Management Staff, si Ma'am Jean de Masuay sa Iloilo City Health Office Bomodoni nga nagapahanumdum gid subong man sa aton nga mga kabombong at hinalungon gid kag magamit lamang sa mga alternatibo sa ini nga pagsugalaw man sang bag-ong tuig. Damo pwede nga magamit ng alternative aside sa palupok, aside sa turotot ni bombohan nati, pwede ka manda ka bagting-bagting sang kung may lingganay, kamo tadi bagting kamo da lingganay. Kung way lingganay ti ang mga kaldero nyo na ablang away na nagamit, budlay nga bagtingon mong ginagamit pa kay base bala kag manusbot. Ati sakto gid mo doon Ang iban nagapawang na sang ila sini nga mga salakyan. Hindi lang galing pag-ilagaw-lagaw da kay kun open ma-flare na kag madakpan day kernel karbansos da sa gwati palamakulo mo gina. Singgit ka da. Hindi ka lang masinggit sa inaway. Singgit ka lang Happy New Year. Damo sang pwede nga pamagi nga safe nga hindi makahalit pero ang iba niya hindi gid makalikaw nga magamit gid sang palupok, ti kuan gid maghalong gid sa paggamit sa mga palupok kay delikado.
Tama gid Bombodon. Kagkapinta if ever nga may ara gid man, may ara gid man sang mga indikid sa nga tika magsugala sa bagong tuig, may ara gid sang mga kuitis sabi nga ginabakal, kag ginapaluktok sa tiyon sang bagong tuig, okay lang man as long as safe kag nabakal man sa mga registered nga mga balaligyaan, subong man diri man sa may syudad sang Iloilo Bombodon. Oo. Ang hindi ko lang nila maintindihan, Bumbuhana, kay tradisyon ining pagpalupok sang mga firecrackers kay ginapatihan nga ina kuno makatabog sang mga panulay sang yawa sa mga di malas tabugo niya na parang pagsulod sang New Year ti swerte na or Mayo na galing kiti kung nagatabog ka sang yawa kung ang ikaw nagapalupok ara sa imo sining ugsaran sa gwa ti ara sa gwa ang yawa ti diin manago ang yawa Bumbuhana. Basta ma-absorb kang nagapalupok wala kay sa gwa siya. Oo, masulod sa balay kay dito saya safe mo kay way sa may kapalupok sa balay. Ti daw bariskan. Tani kun ga tabog sa yawa sa sulod sang balay kun ara ang yawa sa sulod sang balay ti sa sulod ga palupok Ay hindi delikado. Hindi para magwa mo. Kay karon kun sa gwa kaya mapalupok ti ang yawa masulod kay dito ya sa sulod sang balay safe. Amo na siguro nga tining alternative Bombodon nga kapagahod man sa sulod. may palupok so may sagwa man. Ati way gid pa kadtuan ang yawa kun mo sina Bumbuhana. Pero hindi magpalupok sa sulod balay ha. Kun magtabog ka mo sang yawa sa sulod sang balay ti turutot or bagting ka mo da sang kaldero or sang kawa or singgit ka da. Or patunog ka mo da sang inyo sining nga mga sound system. Mga alternative gid sa may sulod lang ang Bombodon. Sagwa lang na yung mga palupok kay para safe na lang tanan. Ayawa na siguro ang yawa siguro kapalagyo kay sagwa ng sulod. Yung mas ginapatihan man sa mga Pinoy nga pampatabog man kag sa mga dimalas man kumbaga sa pagsugalaw sa bagong tuig. Sige. Ini si Bombohana Mendoza Andasa, and this is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Para bugid nga salamat sa kay Bombohana Joy Andasa sa gindulong sining nga report. Philippine Standard Time, 28 minutos na nakaligad sa tak na ang alas 9 sa aga. Atensyon sa aton sining nga mga kabombo kay subong nga aga. May promo participant kita nga nag-claim na sa iya sining premyo. Standby. 1, 2, panalo! Nakarating na bago mag-anim na oras ang ating winner. Eto siya! Opo na naton karon diri sa aton sining studio ang aton sining third daily draw winner ini siya kag nakaing agaw man sa iya sining anong kaura sining plaso subong aga sa aton sining studio si Crystalline Miranda. Ma'am, good morning kag congratulations gid sa imo. Good morning man, Bombodoni. Taga diin gani si Ma'am Crystalline? Taga Barangay Inggoray, La Paz. Taga Inggoray, La Paz. Anong trabaho ni Ma'am Crystalline? Student pa po. Student. Anong year? Second year. College? Anong course? Biology student. Sa diin kaga eskwela? Sa La Paz man, around sa WIT mismo. Sa WIT. Okay, sige. So, Christmas break nyo na? Oo. Actually, kagapon lang kami nag-celebrate sa Christmas party man namon. May exchange gift pa mo sa Christmas party? Mayara man. Anong imo nga gift nga baton? Lugom. Ano yung gift mo sa nakabaton sang gift nga halin sa imo? Mga personal necessities lang, mga toothbrush, mga musanan. Tito, daw okay man, lugom baylo sa ginatag mo daw patas-patas man? Patas man. Okay. Sige. Arya gift ining imo lang gid ang imo sining natagaan sining premyo 1,000 pesos nga cash prize una inaaral na sa imo sining kamot Ma'am Crystalline isipabi kon kompleto inang 1,000 pesos. So, 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos, 600 pesos, 700 pesos, 800 pesos, 900 pesos, and 1,000. 1,000 pesos. Anong plano mo sa 1,000 pesos, Ma'am Crystalline?
So ipangdugang na ni for celebration since upcoming naman ang Christmas. Abaw pang Noche Buena. Pila ka mo nga ma-celebrate sang Noche Buena sa inyong nga balay? 4 kami. 4. At bastante na ni ang 1,500 gani. Go na sining sa DTI. Goon eh. Ari pagid, pangdugang pagid sa Noche Buena, ang imo sining nga gift pack nga nakasulod sa balde nga orokan na ipakita sa aton sining nga mga kabombo, ara. No? So anong imo sining nga mahambal, Ma'am Crisaline, kay may pang Noche Buena ka na? Thank you so much yun sa Bombo. Kag sa mga nagatanaw dira, kag nagapamati, pidigid ka mo ka-join na as masugod naman ang ilang grand winner. Grand draw. Ano grand draw na kita sa December 27, 1 million pesos to ang nagahulat sa aton sining grand prize winner. Basta Radio, Bombo, Star FM, it's all for you. It's all for you. Thank you, Gid. Congratulations. There you have it. Ang aton sining winner, si Cristaline Miranda sa Ngingore, La Paz. Nga na-claim ng iya sining 1,000 pesos nga cash prize plus gift pack nga nakasulod sa balde nga orokan. Hindi lang ina, kay bago lang kita nag-awards ang aton sining winner, may winner pagid kita. 1, 2, panalo! Narito na ang isang nanalo ng special prize na Bombo Radio AM/FM Radio with LED lights. Rechargeable, handy at hindi fixed dial. Plus 500 pesos cash. Kaya nga itong sining first daily draw winner subong adlaw sang Biyernes, Desyembre 19, 2025. Special prize sa winner naton ini bauti may-ari na ni siya sang patunugon pang dugang gahod sa New Year kag syempre ti sa pang adlaw-adlaw man nga makapamati siya sang mga balita kag informasyon kag kalingawan sa mga matahom sini nga mga drama kag musika man sa Bombo Radio kag Star FM. Winner siya sang limited edition nga AM FM radio plus 500 pesos nga cash prize. Ang aton sini nga winner taga Barangay San Pedro Haro, Iloilo City, 70 years old. Congratulations again. Nagamit ini siya sang proof of purchase nga Omega Pain Killer. Ang aton nga winner amo si Ernesita Jimenez. Ernesita Jimenez. Saliwat Ernesita Jimenez sang Barangay San Pedro Haro, Iloilo City. Ikaw ang first daily draw winner kag special prize winner subong adlaw kag nagahulat na sa imong imo sa nga premyo diri sa Bombo Radio nga limited edition nga AM FM radio plus 500 pesos nga cash prize. Gani i-claim na diri. May ara ikaw sang anom ka oras sa Ernesita Jimenez para ma-claim ang imo sa nga premyo. Nagahulat na sa imo diri sa Bombo Radio. Magdala ka lang sang duwa nimo ka mga valid IDs kag ina dapat naka photocopy na. Saliwat ang aton sa nga winner, Ernesita Jimenez. Ernesita Jimenez, congratulations gid sa imo. 34 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga. Iban karon nga mga balita bantayan sa Bombohanay sa Udto. Standby na. Magasunod ang aton sini nga mga matahom nga mga drama, ang mga misteryosang kabuhi. Once There Was a Love kag Recuerdos. Ini si Bombo Donnie Ligalan. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!